Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Abril 21, tuig 2025, kagkaron sa aton sinigala vote 2025 countdown. 22 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mo lang ang Kurman, Bombot Shama Blanco Hovera. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Police Regional Office 6 mas pabaskugon ang reminders or pagpaalimton sa safety measures sa masunod nga Semana Santa. Agod malikawan ang mga malala nga aksidente. Di malipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga sa nakaligad siniya nga Huwebes kag Biyernes Santo tubtob sa gani banwa sang Sabado di Gloria kag even Easter Sunday may pila pa ka mga nagaluntad sini nga vehicular accident kag iban sini nagresulta pa sa pagkadula sa kabuhi sa mga biktima. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, 16 anyos nga solterito gintiro patay sang wala pa makilalaan nga individual. 13 ka mga basiyo sa bala na recover sa crime scene. Samtang pamilya sa Ilonggo Seafarer nga napatay sa sining barko no nga dito sa Maya Oriental Mindoro Blanc taga Leon nagapilar nga padasigo na ang pagpauli sang bangkay sa ila sining himata. Si Mayor Jerry Treñas handa nga pasakaan tubtob isa kagatos kalibo ka pesos ang reward na money sa makatudlo sa nag-hit and run sa driver kag sa angka sini sa distrito sa Haro. Ining puti balang sports utility vehicle sa aton sini nga mga kabumbo. Samtang ang local public transport route plan sa probinsya hindi pwede masuspend or makansilar bangod wala pa ini na aprobahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kag istoryanta ang pagdayaw ni Mayor Jerry Treñas sa pagkahambol ni Miss Alexia Brooks. Now sa aton sini nga mga kabumboti ining adoptive daughter sa aton sini nga mga kabumbo pag deklarar nga adoptive daughter kag incentives ang mahimo kuno iya nga mangin kabahin sang paghatagman sang syudad sa nasambitan sining beauty queen. Muni madalagwan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Sa mga kabumbo naton na update lang kita sa aton sining heat index. Basta ganit simpo sa summer, kasubong sini iyang mga bulan, ekspektaron naton banwa nga ang pagtaas ang temperatura diri iya sa syudad kag probinsya sa Iloilo aton sini nga lauman sandig diri banwa sa latest nga bulletin sa Pag-asa or heat index sa bulletin by 19 karon ka mga ginpang tumod nga mga lugar nga makaangkon sa mainit sini iyang panyempo nagalabot karon sa 43 degrees Celsius ang pinakamainit nga sitwasyon kung diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. 41 degrees Celsius lang kita dito iya sa may Pasay City na pasarang sila makalabot dito sa 42 degrees centigrado sa aton sini mga kabumbo. Sa Baknotan na La Union 42, Kasiguran Aurora, Ambulong, Tanawan Batangas, San Jose Occidental Mindoro, Puerto Princesa City Palawan, sa Daet Camarines Norte, Masbate City Masbate, sa may Camarines Sur, no?
Camarines Sur sa Dumangas, 42 man ganitos Banwa sa Dumangas, nalakip diri Banwa sa ginpagwa sini nga heat index sa bulletin sang Pag-asa, Katarma, Northern Samar, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Tugigaraw, Zamboanga del Sur 42 degrees centigrade or Celsius, no, sa aton sini nga mga kabombo. Samtang sa Tugigaraw, sa may Itiague, Isabela, sa may Subic Bay, Olongapo City, San Ildefonso, Bulacan, Sangli Point, Cavite, sa may Dagupan City, Pangasinan, Apari, Cagayan, no? 43 degrees Celsius, nagalabot man sa 44 degrees Celsius. Ganing sa mga kabombo nato na, diri sa siyudad sa Iloilo, 41 degrees Celsius kita dire. Gani, no? Malikawan pa lang nga magbulad kag magtiner sa mainit mas mayo, magpangita sa nga masilungan kag mag-rehydrate. Check nato ning bukada nga balita with the Bombo Angel Tan. Ining paglantaw ni pagdayaw ni Mayor Jerry Treñas sa pagkahambol ni Alexi Brooks kag ginalantaw mga pwede mahimo sa syudad kabahin sa pagdeklarar ng adoptive daughter kag insentibo para sa beauty queen. Bombo Angel, please go ahead. Dayaw diri Bombot Cham ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas si Miss Alexi Brooks sa pagka-humble niya kun hindi pagka mabugalon bala Bombot Cham apisarabi nga madamo na ini siya sang mga achievements man, especially ining recent kid lamang ngaging nakilala ini siya bilang Miss Eco International 2025. Sa ating interview diri kay Mayor Jerry Treñas, yagin pahayag nga Bombot Cham nga proud gid ini siya kay ti bisan diin dalon kuno si Miss Alexi Brooks, ginadala niya gid kag gina-promote ang Iloilo City, especially subong sa international scene sang pageantry Bombot Cham. Suno sa iya nga ginalantaw niya kagawpod ang city government sa kung ano nga incentives ang pwede mahatag man abi, especially abi cash incentives kag pati man ang pagdeklarar sa iya bilang adoptive daughter kay tiambal ni Mayor Jerry Treñas, ado bukas man ini siya sa posibilidad kay may mga minakatalana man ini siya nga i-declare bilang adoptive daughter. Pero with this one, nag-close coordinate naman kuno ang Iloilo Festival Foundation Incorporated sa team abi ni Miss Alexi Brooks kung miara gid man abi nga mga parade or caravan ni pagahiwaton once nga makabalik ini siya diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang statement man ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa aton interview. Kita ko kay Alexi ang matudtuod nga pagka Ilongga, no? Madamo na siya tuod na titulo nga nakuha, pero wa gid bugal nga bata, no? And I'm very proud of her. We continue to support her and we will continue to engage with her as to how she can even support Iloilo City. Kita mo man sa mga post niya nga ginbuligan niya gid ang aton syudad, wa gid ginakalimtan sige post niya parte sa Iloilo City, and we are all very thankful and very proud sa iya, no? Tako nga bugal ini para sa aton kay si Alexi nagkadto to dalaya man ngalan sang syudad sang Iloilo upod sa probinsya. Sir, ang incentive nga pwede mahatag sa city sa iyo, sir? We will see what we can do, but we're very proud of her, and we will try to maximize whatever we can para sa bulig ta siya. Pero Mayor, may ginapabot kita nga homecoming para kay Alexi Brooks. Waay pa ko data, but I think the Iloilo Festival Foundation is closely coordinating with her. Pag abot niya, we will have something befitting a queen para sa iya. Sir, ang adopted son ang Iloilo City, sir. How about adopted daughter if ever, Mayor? We will see, no? Kung anong kinanlang. We are always ready. Gay ara kita gani nga sa I think June nga seremonyas man para adopted daughter sa kay Tessie C. Coson, no? And they have shown all through the years that they believe in the
economy of Iloilo City. They provided so many jobs, and we are very proud of her. Oo. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. O, hindi na malayo nga matigayon gid kay si Vice Mayor Jeffrey Ganson ara sa likod ni Mayor Tranyas. Kung may mga kinanglanon sini nga mga legislation, ara ang Vice Mayor sa likod sang alkalde gid ganyo nagabantay. Sige na Bombo Cham. Actually, kiti, syempre, kit-an taman sa history kag mga pila naman ka mga pageant events nga nagdalagid sang kabugal gid abi sa Iloilo City, no? Si Miss Alexi Brooks bala Bombo Cham kiti Makumoy ni is like international pageant, tapos Iloilo City naman ang nagdaog sa subong abi nga ning recent kid lang abi nga contest ni Miss Alexi Brooks Bambot Champer ti hambal gani nga kung may adaptive adapted sa Iloilo City, how much more pagidabi adaptive daughter man kag ti ang ginatawag nga incentives ni Bambot Cham, syempre ti kumbaga pakonsuelo man ni after sang hard work for how many months nga ti pagbakabaka ning sa Alexi Brooks sa mga trainings, plus ti Bambot Cham do hindi man tudaan na hapos ang inagyan ni Miss Alexi Brooks knowing nga ang journey niya before sang sining nasambit abi nga pageant, nagtaliwan ng iya nga ti inspirasyon na gid sa kabuhi niya ang lola niya, the reason why nga ti dako man ini nga nanging challenge sa iya Bambot Cham, pero isa gihapon nakuha kag nadala niya gid ang kadalagan para sa Iloilo City kag syempre para sa Banwa sang Leon Bambot Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichillier Tan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid sa liwat Bombo Angel Tan. So congratulations sa kay Miss Alexi Brooks. Kung ng taon ni mo, very versatile ni or versatile si Miss Alexi. Iti kabalo mag-fluent sa English, fluent man sa Hiligaynon, fluent man sa Karaya. Ti bisan din mo lang ni siya plastarya ang isa pa gid sa edge ni Miss Alexi is that nga grabe gid ang iya sining intelligence, no? Mabalaan mo sa pag the way siya nga magsabat sa mga pamangkot, even sa mga do casual lang nga niya nga mga interview sa kay Miss Alexi Brooks, no? May ara gid sang ginatawag sining do makabilin gid siya balaya sang makabilin gid siya sang anong term sila gani, do markabla sa aton sini nga mga kauturan. That is why nga iyan sini nakuha ang corona sa aton sini nga mga kauturan. Di ko ni mohon siya kunong adapted na daughter sang syudad sa Iloilo, ambal sang alkalde niya, pwede gid. No? Kung istoryahan parti sa incentives kay dako man ang paghatag sang dungog hindi lamang kay sa Banwa sang Leon, kundi lakip man sa syudad sang Iloilo, pwede gid ang bansang alkalde. Gani gaulat-ulat man ganito sa Vice Mayor Jeffrey Ganson nga kung anong mga imit lang sang alkalde kay bilang Vice Mayor ti do muning iplastar ya dayon kung legislation naman ang aton sini nga pag-istoryahan. Hulat-hulat kag nagahangla man to si Vice Mayor Ganson. Ikitaon gid sa kanaan para sa salikod sang alkalde. Sa aton sini nga mga kabumbo. Puerte, no? Ti basya mo na ning panugod bala, Bumbo Chris nga tagsa ka interview kay Mayor, ara gid sa likod si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Parang ati pamitlangan siya kada permi. Sa aton sini nga mga kabumbo. 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 driman sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Pila pa ka mga insidente nagaluluntad sa itong Wibes kag Biyernes Santo. Isa na dire ang krimen nga nagluntad sa may banwasang New Lucena. Nga kung sa dinti may barangay kagawad ito nga na bunan, patay gid. May lang kay nadakpan man dayon ang suspitsado. Pero kung lang taon sininimo banwang istorya,
may ara nga nagagwa sini nga mga impormasyon nga ahaw sa 2 ka pisos tong ayo dito nag-umpisa ang sinabtanay. May latest information man kita nga ti ang suspitsado gintawag sini kuno iyang manyak. Rason niya ti naglabot sa punto nga may ara na sang binunanay. O galing masubo lang banwa kaysa amo sini iyang tsimpo ti kung pwede pa man lang tani nga madalabla sa istorya, no? Kag pinasinsahan ay ti nga hindi naman niya kinanglan pa yang utas gid sang kabuhi para lamang iya nga maka-prove ikaw sa imo sini iya nga luyag pamatud-an, or kung gusto mo may tindugan kasi nga punto, or kung ano man dira. Ti duwa karon ang nagaproblema. Problemado ang pamilya sang nalisdan kag ti panigurado nga nagaproblema man subong ang pamilya sang suspitsado sa iya sini nga pagka-priso. Kay ti hindi lang niya sini nga basta-basta kag mambal naton nga mamagaan lamang sini nga kaso ang pagpatay, no, sang isa iya ka individual. Sa aton sini nga matag palabati, siguro makadugang kita sa mga impormasyon later on diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Isa man karon sa aton sini nga pagatutukan diri ining nagluntad sini iya nga pagpaniro mano sa isa iya ka sultirito kag ini siya ang ginbawian gid sang kabuhi. Padayon karon nga ginausisa kag ginausoy sa nga aton sinumakop na mga bombo reporters kaupod man ang katapos ang kapulisan sa pagtumod kay apisar nga may ara sang 13 ka mga basiyo sang bala nga nasapuan sa area, no? Pero sa gihapon wala makilal Andre ang naghimo sang nasambitan sini nga krimen. Why man sila nagapamalandong sa tsimpo pa sang Semana Santa mong pag-komiter sang krimeno. Iban sini nagapamalandong, nagapadulong ang nagapadulong sa iban sining lugar agud iya nga magpakalinong. May iban sini nga tawo nga mas ginpili nga maghidya-hidya pa. Ti nagadepende man kung tani ni tagsa-tagsa sa aton kung paano kita magpamalandong. Kung ang iban siniya nagapaminsar nga ti bangod sang tuman nga kainit makadto kita sa isak lugar nga manami tuyas kilid sang baybay kang magpaligo. O galing naman sa aton sini makabumbo amo man ining isa sa mga nangin na rason, no, sang pila ka mga nagluntad sini iyang vehicular accident sa palibot man sang Western Visayas, particularmente diri sa bahin karon sang probinsya sang Iloilo, no, pila ka bilog tuyang nagluntad sini nga vehicular accident sang tinalikdan na sini nga Semana Santa. Isa man sa mga dako iyang vehicular accident ang natabo dito sa may prosesyon sa may Bacolod City. Kung sa dito pinangharog to sang India Nacional to mga nagaprosesyon, no? Sus Maria kag Josepo, tinano-ano na lang ni karon sa aton sini nga mga kabumbo kag ini nga mga isang krimen karon sa pagkaulamid sang mga nagamanyo sang salakyan ti nagakadapat sini, no, nga hatagan man sang nagakigo sini tulupangod at the same time pasiguraduhon, no, nga ang mga nagauyat sang driver's license ang nag-agigid sa eksakto sini nga proseso kay isa karon banwa sa mga ginalantaw man, nga mga kausa sa nga vehicular accident ining mga reckless driver. Ti kon reckless driver ka sa aton sini nga mga kabumbo, laban-laban nga ti why kaya nag-agi sa eksakto sini nga proseso sa pagkuha sa nga driver sa license. Ti why kaya ka balo sa nga mga traffic laws, regulation, no, mga katulad ng ilabi sa mga ining overloading, no, pagbasa sa mga pavement markings, no, pagbasa sa mga traffic signs sa aton sino makabumbo. Ikaw basta makagulo ka lang sang liabi, ma-start mo lang ang salakyan, ma-start mo lang ang motor, kabalo ka lang yung magtimpla sa clutch, kabalo ka lang magpuga-puga, kabalo ka lang magtapak sa gasolinador, solve na, makadrive ka na dayon. Ti ang pag-angkon sa driver's license,
isa man lamang ini banwa ka pribiliyo, hindi niya kinamatarong. So anytime nga makahimo ikaw sang dako sini nga violation, sarang ina nga ma-suspend ang imo sini nga privilege bilang isa ka driver's license holder. Balikanta, dugang sining mga balita kag impormasyon sa maray nga pagpalayag sa bumuwaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio. Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Lunes, ika-21 sa buwan ng Abril taong 2025. We only have 21 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, International Criminal Court Prosecutor Karim Khan kinumpirma ang pagpapatuloy ng investigasyon sa Duterte drug war. Seremonya sa pagsisimula ng ika-4 na pong balikatan exercise ng Pilipinas at Estados Unidos isinagawa na ngayong araw. Anti-ship missile ng Estados Unidos dinala sa Batanes gagamitin umano sa balikatan ayon sa Amerika. Ang MV Light Ferry Cebu-based sumadsad sa baybayin ng Hagna Port sa Bohol. Nasa 500 pasahero ligtas na. Sa dagdag pa nating balita, ang Philippine National Police naglunsad naman ng 2 lupoon laban sa kidnapping at fake news. At sa ating international news naman, si United States Defense Secretary Pete Hegseth umano'y nagbahagi ng Yemen strike details sa pangalawang signal chat. Sa balitang palakasan ng Memphis Grizzlies, dumanas ng 51-point loss sa kamay ng NBA team kasabay ng pagsisimula ng playoffs. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Umabot mga kabombo sa 2.2 milyon ang mga bumiyahe sa pamamagitan ng barko itong nakalipas na Holy Week break. Batay nga sa data na ipinalabas ng Philippine Ports Authority sa pamamagitan ng kanilang tagapagsalita na si Eunice Samonte, nasa 2 milyon mahigit ang kanilang nai-record mula sa mga pantalan. Mas mababa ito kumpara sa inaasahan sana na 2.8 milyon. Gayunman, posible pang magbago ang figure at yan ay kaugnay ng mga sasakay ng barko dahil ngayong araw may mga bumabiyahe pa rin at humahabol na makabalik sa Metro Manila galing sa mga lalawigan at inaasahan ang pagpasok ng karagdagang data sa loob ng maghapong ito. Abril 12 mga kabombo, yan ay piyesta opisyal o bahagi po ng Holy Week commemoration at nasa 211,000 mahigit ang naitala nitong araw ng Sabado ng mga bumiyahe. Abril 13, ito naman ay nung Palm Sunday ay nasa 217,000 mahigit ang naitalang bumiyahe sa pamamagitan ng barko. Nung Holy Monday ay 194,922. Habang nung Holy Tuesday ay 234,000 mahigit ang kanilang nai-record. Habang nung Holy Wednesday ay 333,000 mahigit ang kanilang nairehistro. Noong Maundy Thursday, nasa 313,000 na o halos 314,000 na ang kanilang naitala. Habang nung Good Friday, may mga humabol pa rin at ito ay nasa 105,000 mahigit na mga pasahero.
habang nung Black Saturday ay naglakbay naman ang nasa 271,000 na mahigit na mga pasahero, habang nitong Easter Sunday ay mahigit 300,000 ang naitalang lumakbay sa pamamagitan ng barko. Narito ang pagbabahagi pa ni Eunice Monte, tagapagsalita ng Philippine Ports Authority sa panayam ng Bombo Radio. Pagdating po sa ating mga pantalan nationwide, gaya po na nasabi ko kanina, karamihan sa ating mga pantalan usually nandoon sa mga probinsya, no? Kumbaga tayo yung nagiging connector sa land, saka po sa mga island. So, ang ating po paghahanda usually po kasama sa mga top 5 ports na pinakamatao natin, yung mga pantalan natin sa Panay Guimaras. Andyan din po yung ating Bicol Port at saka po yung sa Bohol at Negros Oriental Siquijor area po natin, no? At saka po, meron po tayong security check sa bawat bagahe at saka po body scan, no, sa mga dalahin po nila, kaya hindi talaga po makakalusot kung ano pong kontrabando at yung mga illegal na pinagbabawal po. Inaasahan naman ang paglalabas ng data kaugnay doon sa mga nasabat o naharang na kargamento ng Philippine Ports Authority at katuwang ang Philippine Coast Guard dyan sa mga pantalan. At ilalabas yan anumang araw mula ngayon dahil nga dito sa data na nakolekta kaugnay ng Holy Week break sa ating bansa. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, umaabot na sa 74 ang nararanasang aftershocks mula sa 5.9 magnitude na lindol sa Sultan Kudarat. Matatanda ang naramdaman ng naturang main quake kahapon pasado alas 12 ng hating gabi at ayon naman sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, sa halos 100 pagyanig, nasa 26 dito ang plotted o na-detect ng 2 o higit pang monitoring device ng ahensya, habang 11 naman ang aktual na naramdaman ng mga residente. Ang magnitude range nito ay mula sa 1.6 hanggang 5.4 magnitude batayan sa pagsukat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Inaasahang madaragdagan pa ang aftershocks mula sa nasabing lindol. Samantala, i-deploy ng Estados Unidos ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System. At yan ay sa probinsya ng Batanes para naman sa Joint Military Drill na balikatan exercises. Batay nga sa impormasyon na inilabas ng Hawaii-based 3rd Marine Littoral Regiment, ilang launchers ang kanilang gagamitin at ibabiyahe sa pamamagitan ng airlift at dadalhin ito sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Batanes. Ang Nemesis ay isang mobile coast anti-ship missile na uri ng pasilidad na nadisenyo para naman pabagsakin ang surface vessel. May kakayahan din ito mga kabombo na abutin ang mga target na may layong 185 kilometers. Nilinaw naman ang command na ang mga ito ay gagamitin sa ilang bahagi ng balikatan exercises kung saan ang probinsya ng Batanes ang isa sa mga magsisilbing venue. Una nang kinumpirma ng Philippine Army Brigadier General Michael Lohico ang pagdating ng Nemesis noong Abril 15 dito sa Pilipinas at si General Lohico rin ang magsisilbing spokesperson ng balikatan ngayong taon. Una nang sinabi ng Estados Unidos na nitong nakalipas nga na linggo na ilang Nemesis launchers ang ibabiyahe patungo ng Batanes at isasabay sa isasagawang Maritime Key Terrain Security Operations. Ang naturang operasyon mga kabombo ay nakatakdang isagawa sa mga isla ng Batanes. Ibinunyag din ng 3rd Marine Littoral Regiment na ang Fire Control Center nito ang siya namang magko-coordinate sa mga isasagawang simulated missile strikes. Gayunman, hindi umano gagamit ng live fire sa naturang simulation. Sa inilabas naman na pahayag ni Colonel John Lehane, ang commander ng naturang command, ang pagdadala ng Nemesis sa Pilipinas ay isang mahalagang hakbang para lalong mapalakas ang kooperasyon ng Pilipinas at ng Estados Unidos.
Samantala, kinumpirma ni International Criminal Court Prosecutor Karim Khan ang pagpapatuloy pa rin ng investigasyon ukol sa drug war na nakalipas na administrasyon sa kabila ng nakatakdang confirmation hearing sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Attorney Khan, ang mga ebidensyang lalabas sa isasagawang investigasyon ay muling rerepasuhin ng prosecution at iprepresenta rin sa International Criminal Court sa mga susunod na araw. Maalala, noong Abril 4 ay isinumite ni Khan ang isang 10-page na document sa Pre-Trial Chamber 1 ng International Court kung saan nakasaad ang ilang impormasyon ukol sa nagpapatuloy na investigasyon. Kinalauna na inilabas ng International Court sa publiko ang kopya ng naturang dokumento, ngunit ang available copy ay isang redacted version o may mga bahagi nito na hindi na nabinuksan. Una nang lumabas ang impormasyon na maliban sa dating Pangulo ay ilang mga suspects sa madugong drug war ang subject din sa nagpapatuloy nitong investigasyon. Magugunitang ang arrest warrant na inilabas ng Pre-Trial Chamber 1 ay sumentro lamang sa crimes against humanity ng murder kung saan 24 cases ang naidokumento sa ilalim ng drug war ng nakalipas na administrasyon. Samantala, ipipresenta ng prosecution team ang inisyal na written evidence. Meron ho itong dami ng pahina na 8,565 laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ay sa International Criminal Court. Pero ayon kay International Criminal Court Prosecutor Karim Khan, ang naturang written evidence ay inisyal pa lamang at bahagi lamang ito ng mga ipipresentang ebidensya pagsapit ng confirmation hearing. Kasalukuyan pa rin anya na nirerepaso ng prosecution team ang mga gagamitin itong material bago naman tuluyang ipresenta ang kabuuang bulto ng mga ebidensya sa pre-trial chamber. Maliban nga sa mga written documentary evidence, may mga non-written evidence din na hawak ngayon ang prosekusyon. Ayon pa kay Khan, may mga visual at audiovisual evidence din na ipipresenta kung saan sa kasalukuyan ay binubuo ito ng 9 na larawan at mga video footage na tatagal naman ng 19 na oras. Una nang inilabas ng prosecution ang 181 items na binubuo ng 2,787 pages nitong Marso 21 kung saan nabigyan din ng kopya ang defense team ng dating Pangulo. Ayon kay Khan, ang ilan sa mga items na ipipresenta ay mga non-witness documentary materials na inaasahan na magkakaroon din ng mahalagang papel pagsapit ng confirmation hearing sa kaso ng dating Pangulo. Diyan pa rin sa International Criminal Court kung saan siya ay nananatiling nakabilanggo. Bombo International News. Nahaharap sa matinding kritisismo si United States Defense Secretary Pete Hegseth matapos umanong ibahagi ang sensitibong impormasyon ukol sa opensiba sa Yemen sa isang pribadong signal chat group na kasama ang kanyang asawa, kapatid at personal na abogado at mga individual na wala sa posisyon para makatanggap ng ganoong detalye. Ayon sa 4 na source na may direktang kaalaman, ipinadala ni Hegseth noong Marso 15 ang flight schedules ng FA-18 Hornet sa grupong pinangalan ng Defense Team Huddle gamit ang kanyang personal na telepono. Kasama sa chat ang asawa nito, ang kapatid niyang si Phil, isang Pentagon liaison, at abogado niyang si Tim Parlator na kamakailan lang ay muling naglingkod sa militar. Ang group chat ay nilikha bago pa ang kumpirmasyon ni Hegseth bilang Defense Secretary at sinabing orihinal na para lamang sa administrative coordination. Gayunman, patuloy niya itong ginamit kahit sa mga sensitibong usapin tulad ng military operations. Hindi naman ito ang unang insidente. Nauna nang napaulat na naisama sa ibang signal chat ang editor ng isang international media firm kung saan na rin na ibahagi ang parehong impormasyon. Iginiit ng administrasyon na walang classified na information na nag-leak, ngunit kunestyon ito ng mga eksperto sa seguridad. Ayon sa ilang opisyal ng Pentagon, binalaan si Hegseth ng kanyang mga aide na iwasan ang paglalagay ng operational details sa ganitong uri ng platform, ngunit hindi malinaw kung siya ay sumunod. Iniimbestigahan na ng Pentagon's Acting Inspector General ang insidente bilang tugon sa kahilingan
ng mga mambabatas mula sa magkabilang panig at kasabay nito ay nagkaroon na rin ng tensyon sa loob ng opisina ni US Defense Secretary Hegseth matapos sibakin ng ilang senior advisors na nadawit sa mga umano'y pagkalat. Lalong lumalakas ang panawagan para sa accountability lalo na't inaasahan ng mataas na antas ng pag-iingat mula sa isang defense secretary na humahawak sa mga sensitibong usapin pambansa. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, ang pagkamatay naman ng 15 paramedics at first responders sa Gaza noong Marso ay dulot raw ng mga professional failures ayon sa Israel Defense Forces. Karamihan sa kanila ay mga miyembro ng Palestine Red Crescent Society na pinaputukan at inilibing sa ilang mass grave na nagdulot ng international condemnation at mga panawagan para sa pananagutan. Tinutukoy ng Israel Defense Forces ang mga pagkukulang sa operasyon tulad yan ng paglabag sa mga utos at hindi kumpletong ulat hinggil sa insidente. Ngunit ipinagtanggol pa rin nila ang mga sundalo na nagsagawa ng atake na sinasabing ito ay isang operational misunderstanding. Ipinahayag ni Brigadier General A.F. Defrin na bagamat may chains of mistakes, hindi ito nagpakita ng anumang etikal na paglabag. Ang commanding officer ng 14th Brigade ay pinadalhan ng reprimand habang ang deputy commander ng Golani Reconnaissance Battalion ay tinanggal sa posisyon matapos mag-utos na magpaputok at magsagawa ng aksyon sa convoy. Ang desisyon na ito ay ginawa dahil sa responsibilidad sa insidente at pagbibigay ng maling ulat. Ayon sa Israel Defense Forces, ikinalulungkot nila ang pinsalang naidulot sa mga sibilyang hindi sangkot sa labanan at pinaigting nila ang mga protocol para sa pag-iingat sa mga operasyon. Malapit yan sa mga rescue forces at medical personnel. Gayunpaman, sinabi ni Major General Yoav Har-Even, ang pinuno ng investigasyon na hindi niya irerekomenda ang pagbabago ng mga patakaran ng Israel Defense Forces dahil naniniwala siya na ang mga utos ng commandant ay ayon sa tamang proseso. Isang pagkakamalian niya ito na maaaring mangyari ulit, ngunit umaasa ito na sana ay hindi na. Idinagdag pa ng opisyal na hindi sila nagpapaputok sa mga ambulansya maliban na lang kung malinaw na may banta mula sa mga ito. Ang mga findings ay pinasa na sa Israeli Military's Advocate General na magpapasya kung may kasong isasampa laban sa mga sundalong sangkot. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dineploy na Nemesis missile system dyan sa hilagang bahagi ng bansa. Bahagi umano ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika. Ginit na hindi threat o hindi banta kundi bahagi ng training ayon sa pinuno ng mayorya dyan sa Senado. May balita si Bombo J.C. Galvez. Bahagi ng Multilateral Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o Nemesis Missile System para sa pagsasanay ng ating sandatahang lakas. Itong inihayag ni Senate Committee on Maritime and Admiralty Zones Chairman Senator Francis Tolentino kasunod ng pagdideploy ng Amerika sa bansa ng Nemesis bilang bahagi ng Balikatan Joint Military Exercises na magsisimula ngayong araw. Gate ni Tolentino, ang sinasabi mo ng killer missiles ay hindi banta o paghahamon. Sa makatuwid, ay bahagi ng ating pagsasanay. Yung killer missiles na sinasabi, Nemesis, bahagi ng multilateral defense treaty natin, bahagi ng balikatan. So hindi naman permanent siguro yan dyan. So kung gagamitin ng Itbayat, kung gagamitin ng Basco, kung gagamitin yung mga lugar, bahagi yan ng pagsasanay ng ating sandatahan lakas, lalong-lalo na meron tayong 250,000 na OFW sa Taiwan. So hindi ito threat, hindi ito paghahamon kung hindi bahagi ng pagsasanay. Ako nga yung nagmungkahi noon na kahit tabletop exercise ay magsanay na paano natin kukunin yung 250,000 na OFW. Gamitin natin ang mga civilian vessels. Samantala, kinatigan din ni Tolentino ang sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Bronner Jr. ng balikatan exercises ngayon ay magiging full battle test kung saan ang lahat ng military doctrines at procedures ay susubukan. Anya, anumang hakbang na magpapalakas sa ating defense capabilities at cross-military training kasama ang iba pang mga kaalyadong bansa ay suportado ng senador. We support that. Any move that would strengthen our capabilities as well as our
defense capabilities and cross military training with other countries. Kasi ngayon, alam ko kasama ang Japan, South Korea at Australia, hindi lang United States, at alam ko ongoing na rin ngayon sa Maguindanao. At siguro it is not just a test of capabilities but militarily, pati na yun siguro yung sa disaster preparedness. So I fully support that. I fully support. It just shows that the Philippines has reached a level wherein other countries are willing to support us, other countries are willing to learn from us, as well as us learning from them. Una nang iminungkay ni Tolentino na isama sa Balikatan exercises ang pag-iensayo ng posibleng gulo na maaring mangyari sa Taiwan Strait. Suwestyon ng senador na isama na rin sa pagsasanay o rehearsal ang mga commercial vessels na pwedeng tumulong sa posibleng pagpapauwi ng 250,000 na mga Pilipinong nasa Taiwan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Samantala, hindi na ikinagulat ni House Deputy Majority Leader Paulo Ortega V ng La Union ang pag-endorso ng na-impeach na si Vice President Sara Duterte ng mga kandidato sa pagkasenador na kung mananalo ay siyang boboto sa kanyang impeachment trial. Sinabi ni Ortega na naghahanap na ng kakampi ang Vice President lalo at malapit ang impeachment trial. Kasunod ito ng pag-endorso ni Vice President Duterte sa dalawang kandidatong tumatakbo sa pagkasenador. Ayon kay Ortega, ang pagbabagong ito sa estratehiya ay sumasalamin sa pagiging praktikal sa politika ng Vice Presidente. Kung matatandaan, sinabi ni Vice President Duterte na hindi siya mag-i-endorso ng kahit sinong tumatakbo sa Senado, pero ngayon nagbago na ito. Naniniwala si Ortega na ang ganitong senaryo ay misulang pinagplanuhan, lalo na't nalalapit na ang impeachment trial sa Senado kung saan nakasalalay naman ang karera sa politika ng Vice Presidente. Paalala ni Ortega sa mga opisyal na manatiling tapat sa kanilang mga salita at gawa para isulong ang interes ng taong bayan. Karagdagan pa sa mga balita, naniniwala ang mga kongresista mula sa mababang kapulungan na sinisimulan na ni Vice President Sara Duterte yung panunuyo doon sa iba pang mga kandidato, lalo na nga sa pagkasenador, at magiging batayan ito ng kalalabasan ng impeachment trial. Ang ganitong hakbang ng pangalawang Pangulo ay hindi na nga rin iginagulat ng mga Mindanaoan lawmakers at partikular na ng Ad Hoc Committee on Marawi Rehabilitation and Victims Compensation Chairman na si Congressman Zia Alonto Adjong ng Lanao del Sur. Ang pangalawang Pangulo na dati umano ay nagbanggit na wala siyang iendorso ay nag-iba na ang tono at ginagawa na ngayon ang kasalungat ng kanyang unang mga pronouncement. Nilinaw naman ni Adjong na karapatan ng Vice Presidente na gumawa ng kanyang sariling desisyon pampolitika. Ayon pa kay Adjong, ang mahalaga ay hindi lang ang mismong pag-iendorso kundi ang pagbabago ng tono o kaya naman ay posisyon ito. Binigyang din pa ng kongresista na mas mahalaga ngayon kaysa naman dati ang pagpapakita ng Senado ng pagiging patas at independence kaugnay doon sa paghawak ng impeachment trial. Bagamat tumanggi na ang mambabatas na magbigay ng kanyang maaaring espekulasyon sa magiging resulta, iginit naman ito na nagampanan na ng Kamara ang kanilang mandato para sa naturang issue. Git pa ng kongresista na sa panahong ganito, ang kailangan natin ay matibay na prinsipyo at hindi ang pakikiayon para sa pansariling interes. Hinimok ni Congressman Adjong ang mga Pilipino na manatiling mulat at mapagmatsyag hinggil sa mga nangyayari sa lipunan. Samantala, ang Philippine National Police naglunsad ng 2 bagong lupon laban sa kidnapping at fake news. Narito ang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Bea Peniza. Naglunsad ang Philippine National Police ang 2 bagong komite kontra sa kidnapping at fake news para sa layuning mapatatag at mapalakas ang kapayapaan at katotohanan sa loob ng bansa. Ayon kay PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, ang 2 komite ay tatawaging Joint Anti-Kidnapping Action Committee at Joint Anti-Fake News Action Committee.
Pangunahan naman ni Police Lieutenant General Edgar Alan Ocubo ang Anti-Kidnapping Action Committee na siyang tututukan ang pagtukoy at pagsugpo sa organisadong kidnap for hire ng mga operasyon sa bansa, habang pamunuan naman ni Deputy Chief PNP for Operations Police Lieutenant General Roberto Rodriguez ang Anti-Fake News Committee na layo namang labanan ang mga kumakalat na fake news at misinformasyon sa mga social media platforms at maging sa publiko. Ang mga joint committee ay naitatag matapos ang matagumpay na pagkakaaresto sa 3 suspect sa naging kidnapping case at pagpatay sa isang Filipino-Chinese businessman na si Anson Ke at sa driver nito na si Armani Padillo. Samantala, dahil dito ay kinomenda naman ni Marbil ang Special Investigation Task Group sa ilalim ng liderato ni Ocubo para sa naging mabilis na koordinasyon at aksyon sa naturang kaso. Anya, ito lamang ay isang halimbawa at nagpapakita na tuloy-tuloy lamang ang pulisya sa kanilang aksyon at patuloy sa pagtupad ng kanilang mandato para maging matagumpay ang bawat kaso na kakaharapin ng kanilang hanay at makapagbigay ng hustisya sa bawat biktima at mga pamilya nito. Also want to highlight and commend the successful efforts of our Special Investigation Task Group in the resolution of a high-profile kidnap stay case. 3 suspects have been arrested and are now under detain under the custody of the PNP anti-kidnapping group. This is a testament of the relentless drive of our officers to bring justice to the victims and their families. You did not rest, you worked day and night to ensure that no case is left unresolved. This is the kind of dedication that defines the Philippine National Police, a police force that never sleeps, never turns away, and never gives up, especially when the lives and hopes of our fellow Filipino are at stake. Sa ngayon ay nananatili naman sa kustudiya ng Philippine National Police ang 3 suspect at nahaharap sa mga kasong 2 counts of kidnapping for ransom with homicide, habang patuloy naman na pinaghahanap pa ang 2 pang Chinese national sa kasalukuyang itinuturing ng mga principals of the crime at nananatili pa rin at large. Inaasahan naman na ngayong linggo ay mareresolba na ng pulisya ang kidnapping incident na ito at makakapagbigay ng hustisya sa mga pamilya ng biktima. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nais ng Department of Transportation na bigyang prioridad ng Kongreso ang pagbuo ng independent body na mag-iimbestiga sa mga nagaganap na aksidente sa mga pampasaherong eroplano at iba pa. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon na kanyang hihilingin sa 20th Congress na magbuo ng ahensya na kalintulad ng National Transportation Safety Board ng Estados Unidos. Humingi rin ito ng tulong kay United States Ambassador Mary Kay Carlson para naman magkaroon ng sariling mga pasilidad ang Pilipinas na tatawaging Philippine Transportation Safety Board. Magugunitang noong nakaraang linggo ay ilang insidente ng pagkakaroon ng aberya ang naitala sa ilang local airlines dito sa ating bansa. Samantala, maayos at walang o halos walang naitalang aberya ang biyahe ng milyon-milyong Pilipino ngayong Semana Santa. Ayon niya sa Department of Transportation, sa kabila ng matinding dagsa sa mga pantalan, terminal at estasyon. Pahayag ni Transportation Secretary Vince Dizon, ang generally incident-free na biyahe ay magandang senyales ng patuloy na pagbuti ng inter-province transport system sa ating bansa. Partikular na naging maayos ang operasyon sa Port of Calapan sa Oriental Mindoro, isa sa pangunahing gateway patungong Batangas. Sa tulong niya ng mga pinahusay o upgraded facilities gaya ng air-conditioned arrival area at mas accessible na serbisyo para sa mga pasahero. Sa ilalim ng pamumuno ni Port Manager John Gabriel Manansala, nanatiling organisado ang daloy ng mga tao kahit sa kasagsagan ng biyahe. Ayon naman sa datos ng Philippine Ports Authority, umabot sa 1.8 million passengers ang bumiyahe mula Abril 12 hanggang Abril 19. Bagamat may ilang ulat ng matagal na paghihintay lalo na sa bus terminals, wala namang naitalang malaking aberya o insidente. Dagdag pa ng Department of Transportation, nakatulong ang advanced planning at crowd control measures para mapanatiling maayos ang serbisyo. Samantala, sinamantala ng MRT o Metro Rail Transit 3 ang mas kaunting pasahero ngayong bakasyon upang magsagawa ng maintenance work.
Kabilang dito ang pagpapalit ng ilaw, pagsasaayos ng traction motors at testing ng public address at intercom systems bilang paghahanda sa balik operasyon pagkatapos ng Semana Santa. Samantala, pinasalamatan ni Vice President Sara Duterte ang mga patuloy na nagdarasal para sa kaayusan at mabuting kalusugan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, at isinagawa nga nito ang pagpapasalamat sa 2 araw na bisita iglesia pilgrimage. Sinabi nito na ang mga nakakasalamuhan niya na mga tao ay nagtutungo sa iba't ibang lugar kagaya sa Katbalogan kung saan ay pinagdarasal nila ang dating Pangulo na makabalik na sa ating bansa. Sa kanyang pagbisita doon sa mga simbahan ay sinabi niya na ipinagdarasal niya ang buong bansa. Ganon din ang kanyang ama. Hindi na nito idinitalye pa ang anumang update sa kaso ng kanyang ama na nasa kustodiya ng International Criminal Court dahil sa kasong war against humanity o crimes against humanity. Itong 4 na kandidato na lumabag sa bawal mangampanya ng Holy Week na itala ng Commission on Elections. Itong Random Manual Audit Committee naman para sa halalan inilunsad ng komisyon ngayong araw. Para sa mga detalye, nasa linya si Bombo Isa Cotonera. Bombo Dennis, Bombo Dry, kinumpirma ng Commission on Elections na may 4 na kandidatong lumabag sa bawal mangampanya sa panahon ng Semana Santa. Nasa 3 local na kandidato ang isa at isang party list ang umano'y lumabag dito. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ito ay iimbestigahan na ng full body at papadalhan ng mga show cause orders. At bagaman anya hindi pa kasama ang social media sa nagawang batas noon na nagbabawal sa pangangampanya sa Huwebes at Biyernes Santo, ito ay kinukonsidera pa rin nilang uri ng pangangampanya. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Pero alam niyo po, nung ginawa kasi ang batas na pinoprohibit ang pangangampanya ng Huwebes Santo at Biyernes Santo, maaaring wala pang social media noong 1985. Pero ang sinabi po, bawal ang campaigning sa Monday, Thursday at Good Friday. Eh meron po dyan, nagkampanya, gamit pa rin ang kanila pong social media accounts. So ibig sabihin, pangangampanya pa rin po yan. Hindi pa rin sila tumigil sa pagkakampanya. Dahil po dyan, kasama po yan sa iimbestigahan at i-issuehan din ang show cause order ng ating komisyon. 4, may isang party list, 3 local. So far, kaya po yung iba nating mga botante at mga kababayan, makikipost pa po na may date para makita natin kung talagang nag-campaign sila sa araw ng na pinagbabawal po natin. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Jai, ngayong araw din inilunsad ng Commission on Elections ang Random Manual Audit Committee para sa national at local elections sa Mayo. Ang committee ay binubuo ng iba't ibang ahensya at organisasyon katulad ng Department of Education, Philippine Statistics Authority, Parish Pastoral Council for Responsible Voting, National Citizens Movement for Free Elections, Legal Network for Truthful Elections, at Philippine Institute of Certified Public Accountants. Ang komite na ito ang mamumuno sa pagbibilang ng mga boto gamit ang mata at kamay at hindi ang makina. Para sa poll body, ito ang kanilang hakbang upang ipakita na tama ang bilang ng mga pumapasok na boto sa makina. Marapat lang na ipakita ito sa publiko para matiyak ang transparency sa buong proseso ng halalan. Muli, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Yan ay nakalagay sa batas, sa Republic Act 8436, na inamin naman ng Republic Act 9369. Yan yung automated election law natin. Sinasabi, pagkatapos ng bawat eleksyon, meron tayong gagawin na random manual audit. Pipili, at yung pagpili ay hindi yung basta mo lang pinili. Yan ay merong proseso ng pagpili ng mga presinto na magpo-conduct ng random manual audit. Ibig sabihin, titingnan yung lahat ng laman, bibilangin yung mga balota, pati yung mga iba pang gamit na naandun sa loob ng ballot box ay aalamin, titingnan. At titingnan din kung ito ay tumutugma yung bilang ng mga balota manually counted doon sa mismong result ng machine na meron namang election returns. So aalamin natin yan. Mula sa Pasay City, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo.
Samantala, opisyal nang binuksan ang Philippine Military Academy ang joint training exercises sa Pag-asa Islands. Ang naturang training ay magsisilbing culmination ng mga serye na military training program para sa Cadet Corps Armed Forces of the Philippines, kung saan tutukuyin dito ang individual at organizational competencies ng mga cadet mula sa 4th hanggang 1st class. Bahagi rin ito ng strategic transition ng bansa tungo sa external defense operations mula sa dating internal defense at tuluyang pag-implement sa comprehensive archipelagic defense concept. Ito ay tatagal ng 2 linggo at nahati sa iba't ibang phases. Nakahanay dito ang naval maneuver, sea at air combat drill, ground war at maraming iba pa. Tinawag ang naturang simulation bilang 2025 Joint Field Training Exercise, Siklab Laya. Magsisilbing pangunahing base ang Naval Station Emilio Liwanag sa Pag-asa Island. Ang desisyon na gamitin ang Pag-asa Island bilang venue ng naturang simulation ay bahagi ng pagnanais ng PMA na ma-expose ang mga kadete at future military officials sa konsepto ng territorial defense at pambansang soberanya, lalo na sa West Philippine Sea. Maliban sa military exercises, magsasagawa rin ang mga kadete ng ibang civic activities tulad ng coastal cleanup drives, sport equipment donations at youth and community engagement programs sa buong isla. Combo Sports News. Hindi pinaporma ng top NBA team na Oklahoma City Thunder ang Memphis Grizzlies sa unang paghaharap nila ng 2 kupunan para yan sa 7-game series sa ilalim ng first round ng elimination ng 2025 playoffs. Sa pagharap nga ng 2 kupunan ngayong araw mga kabombo, 21 ng Abril, ipinakita ng Thunder ang pagiging top team at dinumina ang unang quarter matapos natambakan ng 12 points ang kanilang kalaban 32-20. Sa pagtatapos ng second quarter ay hawak na ng Oklahoma City Thunders ang 32 points na kalamangan. At komportableng pumasok ang Thunder sa ikatlong quarter at lalo pang dinagdagan ang deficit ng 17 points hanggang sa tuluyang magtapos ang matchup sa score na 131-80 pabor sa Oklahoma. Hindi na nahabol pa ng Memphis ang 50.5 overall shooting percentage ng Thunder kasama ang magandang depensa. Nagawa rin ng Oklahoma na makapagpasok ng 17 3-pointers sa kabuuan habang tanging 6 na 3 lamang ang naipasok ng Memphis mula naman sa kabuuang 34 3-pointers na pinakawalan ng kanilang players. Ito ang katumbas lamang ng 17.6 points na 3-pointers pagdating sa percentage. Maliban nga sa 3, dinomina rin ng Oklahoma ang paint area at nagpasok ito ng 60 points habang tanging 48 lamang ang nagawa ng Memphis sa kabuuan ng kanilang laban. Dahil sa panalo, hawak na ng top seed ang 1-0 sa kalamangan kontra sa kanilang katunggalin na number 8 seed habang muling gaganapin ang ikalawang laban sa Oklahoma, ang home court ng Thunder. Samantala at malamya ang naging opensa ng Grizzlies at tanging si Ja Morant ang gumawa ng double-digit score mula sa 5 starter ng naturang kupunan. Sa iba pang balita mga kabombot, Star Nation, sinuri ng mga matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines ang kahandaan ng mga sundalo sa Basilan para sa nalalapit na 2025 midterm elections. Bumisita ang mga high-ranking officials ng Armed Forces of the Philippines sa naturang probinsya sa pangungunayan ni Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Antonio Nafaret at 11th Infantry Division Commander Major General Leonardo Peña. Pinapasiguro ng mga general sa mga sundalo ang mahigpit na pagbabantay sa nalalapit na halalan upang mapanatili ang mapalapa o mapayapang electoral process, ligtas mula sa kaguluhan o kriminalidad. Sinuri ng mga high-ranking officials ang security plan, deployment at mga banta sa probinsya habang pinag-aaralan din ang mga nakalatag na contingency measures. Ayon sa Wismincon Chief, mahalaga ang presensya ng mga sundalo sa mga strategic areas upang makapag-responde kaagad anuman ang pangangailangan.
Kailangan din anya ang pakikipagtulungan ng mga sundalo sa iba pang law enforcement agencies upang maging akma ang ilalatag na security measure para yan sa halalan. Kabilang sa mga pinaghahandaan para sa halalan ng mga miyembro ng Special Forces, infantry units at intelligence groups na nag-ooperate sa probinsya. Karagdagan pa sa ating mga balita, pinuri ng Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry ang Philippine National Police sa pagkakaaresto ng ilang mga individual na isinasangkot sa nangyaring pagdukot at pagpaslang sa negosyanteng si Anson Tan at driver nito na si Armani Pabilio. At si Anson Ke, mga kabombo, ang pangunahin ngang naging target ng naturang pagdukot at pagpatay. Sinabi ng presidente ng grupo na si Victor Lim na mahalaga talaga na magkaroon ng ugnayan sila sa Philippine National Police para hindi na maulit ang nasabing insidente. Umaasa rin ang kanilang panig na maaresto ng Philippine National Police ang ilan pang mga individual na nasa likod ng pagpatay sa nasabing negosyante at nananawagan din sila sa Department of Justice na mabigyan agad ng hustisya mga biktima sa pamamagitan ng pagsasampa ng kaso laban sa mga naarestong pinaghihinalaan. Binigyang halaga nito ang pagkakaroon ng tahimik na lugar ay siyang mas kaakit-akit para sa mga investors dito sa ating bansa. Opisyal nang inanunsyo ng Department of Education na magsisimula ang pasukan para sa school year 2025-2026 sa Hunyo 16 nitong kasalukuyang taon bilang bahagi ng pagbabalik sa tradisyonal na June to March na academic calendar. Bata ito sa Department of Education Order No. 12 Series of 2025 na inilabas noong Abril 15. Alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Mayo 2024 na ibalik ang dating schedule ng klase bilang tugon sa panawagan ng publiko. Ayon sa bagong kalendaryo, magtatapos ang klase sa Marso at 31 taong 2026 na may kabuang 197 days ng klase kabilang ang end of school year rights. At paalala naman ng Department of Education, maaring magbago ang bilang ng araw depende yan sa mga hindi inaasahang pangyayari o susunod na mga kautusan. Isasagawa ang enrollment at brigada eskwela mula Hunyo 9 hanggang 13, isang linggo bago ang pagbubukas ng klase upang masiguro ang kalinisan at kahandaan ng mga paaralan. Samantala, binigyang linaw ng Department of Education na maaring sumunod sa bagong kalendaryo ang mga pribadong paaralan, Philippine schools overseas at state at local universities and colleges kung may nais na ibang schedule. Ito'y dapat napasok sa pagitan ng unang Lunes ng Hunyo at huling araw ng buwan ng Agosto at kailangang ipagbigay alam sa Regional Office ng Department of Education. Bombo Police Report. Mga kabombo, masela ng susunod nating balita sapagkat ito'y insidente kung saan natagpuan ng isang babae na nakatakip pa ng tape ang bibig ho nito. Labi na lamang ang natagpuan ng mga otoridad at alamin natin ang mas malalim pang kwento hinggil dyan. May balita ang Bombo Radio Tacloban. Babaeng nakagapos ng tape ang katawan na tagpuan sa masukal na damuhan sa Santa Fe, Leyte. Sa naging imbestigasyon ng kapulisan ng Santa Fe, Leyte, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang barangay official sa San Isidro kung saan natagpuan ang walang buhay na babae. Kinilalang biktima na si Rose Tupa sa taga-Tinabanan, Marabot, Samar at 25 na taong gulang. Ayon kay Police Lieutenant Glenn Chavero, officer in charge Santa Fe Municipal Police Station, ang naturang biktima ay nagtamo ng ilang tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan kung saan natagpuan sa masukal at madilim na lugar at ito'y nakatip ang bibig. Sa inisyal na investigasyon, marahil pinatay umano ang biktima sa ibang lugar habang bumabaybay ito papuntang Santa Fe, Leyte, kung saan doon itinapon ang bangkay sa araw mismo ng Huwebes Santo ngayong taon. Agad naman nagsagawa ng follow-up investigation ng kapulisan at nakakuha na sila ng ilang CCTV footage na tutulong upang matukoy ang ginamit na sasakyan at kung sino ang nasa likod ng pagpatay at ang motibo nito. Tungkol po dito sa founded body na isang babae habang kami ay nagkakaroon ng checkpoint. Mayroong personally tumawag dito sa aming istasyon ang mga 9:50 sa Barangay San Isidro, Santa Fe, Leyte, sa sitio kina Utdan. Itong babae ay taga-barangay Tinabanan ng Marabot, Western Samar. Mayroong natagpuan na mga may multiple gunshot wounds itong babae. Right and left neck
at saka right hip, left chest, right back, and right ear yung tinamaan sa kanya. Mayroon na kaming mga CCTV na nakuha sa vehicle na kinargahan sa kanya. Patuloy naman ang ginagawang imbestigasyon ng kapulisan upang matukoy ang nasa likod ng pagpatay sa naturang babae. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Itong MV Light Ferry Cebu-based sumadsad sa baybayin ng Hagna Port sa Bohol. Nasa 500 pasahero, ligtas na. Narito ang mga balita ng Bombo Radio Cebu. Matagumpay na nailigtas ng Philippine Coast Guard 7 ang lahat ng 506 na pasahero mula sa MV Light Ferry 5 matapos itong sumadsad malapit sa Hagna Port, Bohol noong gabi ng Abril 19. Nabatid na ang barko ay patungong Cagayan de Oro City sa Northern Mindanao. Mabilis na narespondihan ng mga otoridad sa pangunguna ng Philippine Coast Guard Central Visayas ang insidente matapos makatanggap ng distress report. Ayon pa na sumadsad ang barko sa mababaw na bahagi ng daungan dahil sa low tide kaya hindi na ito makaangkla ng maayos. Tumulong ang iba pang ahensya sa pagsagip ng mga pasahero tulad ng Philippine Navy, Hagna Disaster Risk Reduction and Management Office, Bantay Dagat at mga logisda sa lugar. Isinigawa ang rescue operation ng buong gabi at sa ngayon, ang 506 na mga pasahero at tripulante ay nakabalik na sa daungan. Buti na lang walang nasaktan o nasugatan sa nangyaring insidente. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa rin ang mga paunang inspeksyon sa PCG-7 at walang naitalang malaking pinsala sa nasabing barko. At maglulunsad din ng full marine safety at environmental assessment para masuri ang pinsala sa baybayin. Upon confirmation that the MV Light Ferry 5 had run aground, the Coast Guard Station Eastern Bohol promptly deployed personnel and available floating assets conduct rescue operation and initial assessment. According to the master of the vessel, he did not notice that the vessel was gradually drifting towards shallow waters due to low tide at the time. So a total of 506 passengers were safely and successfully transferred from MV Light Ferry 5 to Hagna Port. All individuals were accounted in good physical condition. Mula dito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Kaugnay pa rin mga kabombo ng mga bumabiyahe sa dagat. Ilan naman sa mga pantalan dyan sa Bicol Region ay nasa 5,000 pa rin ang daily average ng mga bumabiyahe at inaasahang magpapatuloy pa hanggang Miyerkules pa raw. Ayon yan sa Local Ports Authority doon. May balita ang Bombo Radio Legazpi. Nananatiling mataas ang volume ng mga pasahero sa ilang mga pantalan sa rehiyong Bicol. Ayon kay Port Management Office Bicol Media Relations Officer Achilles Galindez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nakabilang sa mga ito ang Matdog Port na halos doble pa rin ang dagsa ng mga biyahero kahit patapos na ang Semana Santa. Sa kasalukuyan ay pumapalo pa umano sa mahigit 5,000 ang daily average ng mga pasahero mula sa dating 2,000 kada araw. Inaasahan naman ng na posibleng tumagal pa ang mataas na buhos ng mga biyahero hanggang sa Miyerkules. Ayon kay Galindez na posibleng isa sa mga rason nito ay ang bakasyon ng mga mag-aaral at ang papalapit na halalan kay extended ang pananatili ng mga bakasyonista sa kanilang mga probinsya. Samantala, nabatid na hindi gaanong nagkaroon ng mahabang pila ng mga sasakyan sa naturang pantalan dahil sa mabilis na biyahe ng mga barko dulot na rin ang magandang lagay ng panahon. Actually, mataas pa rin talaga yung volume hanggang Miyerkules ngayong linggo na to. At although hindi natin inalis yung possibility na mayroon pa rin mga pailan-ilan scattered na pabalik pa rin ngayong week na ito dahil nga yung iba sa mga kababayan natin extended yung kanilang mga bakasyon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Dako naman tayo sa bahagi ng Western Visayas, kakaibang biik na isang mata at walang butas sa ilong. Abay agaw pansin doon sa Tigbawan, Iloilo. Narito ang balita ng Bombo Radio, Iloilo. Labis ang pagkabigla ng isang caretaker matapos matuklasang isa sa mga biik na ipinanganak ng kanyang inaalagaang baboy ay may kakaibang anyo. Isa lamang ang mata at wala itong butas sa ilong.
Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Romulo Mulong Tubola, caretaker ng isang babuyan sa bayan ng Tigbawan, Iloilo. Kanyang ibinahagi na noong umaga ng Abril 16 ay nanganak ng 9 na biik ang kanyang baboy. Ngunit ikinagulat niya na ang unang lumabas ay may kapansanan sa katawan, iisang mata at walang butas ang ilong habang nakalabas ang dila. Ayon kay Tubola, ito ang kauna-unang pagkakataon sa kanyang matagal ng karanasan sa pag-aalaga ng baboy na may ganitong uri ng depekto ang ipinanganak na biik. Dahil hindi ito makasuso sa kanyang ina, pinainom na lamang niya ito ng tubig na may halong asukal. Sa kabila ng kapansanan ay masigla pa rin ang nasabing biik at paminsan-minsan ay sumusubok din itong sumuso sa inang baboy. Wala naman umanong balak si Tubola na ibenta ang biik. Sa halip, plano niya itong alagaan at paglaanan ng atensyon. Tinuturing din ni Tubola na isang uri ng swerte ang pagkakaroon ng ganitong biik sa kabila ng hindi pangkaraniwang pisikal na anyo nito. Oo, natakot ko. Kaya nakita ko sa akala ko halimaw. Alagaan lang siguro. Hindi naman to siguro mabinta siguro. Hanggang sa kamatayan. Swerte siguro. Hindi man na swerte ko. Hindi binigay sa atin . Si Romulo Mulong Tubola ang caretaker ng nasabing babuyan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, 12 minutos na lamang bago sumapit ang alauna ng hapon. At dako tayo dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Alam nyo ba na mahigit 50 na mga road crash at 4 na drowning incident ang naitala dyan sa lalawigan ng Pangasinan kasabay ng paggunita ng Semana Santa. Alamin natin ang mga naging pagtugon dito ng mga otoridad at may balita dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nakapagtala ng 51 na aksidente sa kakalsadahan at 4 na pagkalunod ang lalawigan ng Pangasinan kasabay ng paggunita ng Semana Santa o Lenten season. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Captain Eileen Catugas, Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office, isa sa nakikitang dahilan ng mga ito kung bakit tumaas ang bilang ng mga aksidente ay bunsod na rin ng pagdagsa ng mga motorista patungong probinsya kasabay ng paggunita ng Semana Santa at pagpasok ng Sumvak o Summer Vacation. Kaugnay nito, 4 naman ang naitalang kaso ng pagkalunod na mula naman sa mga bayan ng Mabini, Puzurubio, bayan ng Malasaki at Aguilara. Isa nga sa mga pangunahing sanhi ng insidente ay ang paglangoy habang nasa impluwensya ng alaka. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Catugas na naka-alerto ang kanilang opisina at sa katunayan naka-heightened alert pa ang mga ito at nananatili pa rin ang augmentation sa karating ng mga bayan dahil sa inaasahang dagsa ng tao. Kaugnay sa nalalapit din na Pisay Dayat, isang malaking selebrasyon sa lalawigan. Paliwanag naman ito na 85% ng kanilang pwersa ay nakadeploy sa mga matataong lugar upang matiyak ang police visibility at seguridad, habang 15% naman ang nakatalaga sa mga opisina para sa iba pang mga administrative compliance. At lahat po ng ating mga kababayan po na nanggagaling sa ibang probinsya o region po, kami po ay parating nagpapaalala sa inyo na maging maingat parati sa inyong pagbiyahe. Alalahanin po natin na mayroon po tayong tinatawag na blue baguettes. Kung ito po ay i-internalize po natin at siguro po wala pong magkakaroon ng aksidente sa mga daan. At kung makikita po natin, ang kadalasan po na nagiging cause ng accident po is yung human error tinatawag nila. Sa last, ang sinasabi nila is ito ay dahil sa parang hindi po maganda yung kanilang decision with regard do sa kanilang driving, ng illegal encroachment. Yung iba po dyan is mayroon pong under the influence of liquor. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang mga biktima naman ng jellyfish sting noong Holy Week sa La Union, hindi bababa sa 6 na po ang bilang. Narito ang balita ng Bombo Radio La Union. Nakapagtala ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng San Juan, La Union nang hindi bababa sa 6 na po na biktima ng jellyfish sting nitong nakaraang Semana Santa. Sa panayam ng Bombo Radio La Union kay Gino Mabalot,
pinuno ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office San Juan. Sinabi nito na ang jellyfish encounter ay nangyayari dahil sa paiba-ibang kondisyon ng karagatan. Ang dahilanan po ng encounter natin sa jellyfish is yung kalagayan po ng ating mga alon. No? Kung medyo kalmado, kapag flat po yan, mas madami po yung ating jellyfish na umaabot dito sa dalampasigan. Kaya nagkakadikitan po sila ng mga turista. Idinagdag pa niya na mayroong 3 biktima ng near drowning o muntikang pagkalunod pero agad itong narespondihan ng mga otoridad. Napag-alaman na ang mga biktima ay mga turistang lumampas sa itinalagang swimming area. Sa kabilang dako, nagpaalala si Mabalot sa mga residente at mga bibisita sa bayan ng San Juan na laging mag-ingat at maging disiplinadong turista upang mapangalagaan ang karagatan at mapanatili ang kalinisan. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio La Union. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dachor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ito naman mga kabombo, yung Pinay Elite Rider na si Shane Yaw Yaw ay pinangunahan ang first at second league ng 2025 Asia Mountain Bike Series Women's Elite Category. Alamin natin yan sa ulat ng Star FM Baguio. Pinangunahan ng Pinay Elite Rider na si Shane Yaw Yaw ang first at second leg ng 2025 Asia Mountain Bike Series Women's Elite Category na ginanap sa Pasig, Iloilo at Dumaguete City. Malaking tulong ang mga points na nakukuha hindi lang ni Shane pati na rin ang Philippine MTB team para sa kanilang kampanya para mag-qualify sa Los Angeles 2028 Olympics. Ang Philippine team ay rank 33 sa nation standing na may 792 accumulated points at pang-apat naman sa Asia. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 27-year-old Pinay cyclist, inamin nito na mahirap ang kanyang mga preparation na ginagawa dahil halos sunod-sunod ang mga kompetisyon na kanyang nilalahukan. Ibinahagi nito ang kanyang nararamdaman sa panibagong achievement niya sa kanyang career. Siyempre po, overwhelming, masaya po, and sobrang blessed kasi so far po ata yun po yung pinakamataas po na ranking na nakuha po ng Team Philippines po sa mountain biking sa Women's Elite. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa 3-time national champion na si Shane Yaw Yaw. Sa kasalukuyan, naabot ni Shane ang pinakamataas na rank sa kanyang career na number 115 sa latest UCI Women Elite MTB rankings. Sunod na paghahandaan ni Shane at ng Philippine MTB team ay ang Asian Continental Championship na gaganapin sa Beijing, China. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa mga update at iba pang mga impormasyon makakalap sa pamamagitan ng Bombo Radio Philippines, Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Nariyan din ang atin official website www.bomboradio.com. At para sa mga taga-subaybay natin na bumabiyahe, maaari po ninyong matunghayan pa rin ang ating mga programa at yung mga paborito ninyong updates na nais na makuha kagaya ng mga kaganapan. Halimbawa, dyan sa Northern Luzon, available ho yan sa ating Facebook Live programs. Northern Luzon stations natin ay masusubaybay, hindi lamang yung atin Bombo Radio stations, nariyan din ang ating information and entertainment stations, ang Star FM stations natin. Unahin ko dyan mga kabombo sa bahagi ng Isabela Province kung saan ay nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa area ng Pangasinan, nariyan po ang Bombo Radio and Star FM Dagupan. Habang sa City of Pines, Bombo Radio and Star FM Baguio. At dyan sa probinsya ng Albay, ang Bombo Radio Legazpi. Pero dito sa Mega Manila, nariyan ang Star FM Manila.
Para pa rin sa ating mga listeners and viewers, dito pa rin sa bahagi ng Northern Luzon, mga kababayan nating Ilocano, nariyan ang Bombo Radyo Tugigarawa, Bombo Radyo Lawaga, Bombo Radyo Bigan at Bombo Radyo La Union. Sa southern area naman, mga kababayan nating Bicolano, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, mga Bombot Star Nation, narito ang ating Horacio Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters. Of this Jubilee year, inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas, and Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Standard na time, impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Check na to ng dugang nga mga balita with the Bombo Angel Tan. Inikasunod sang pagpahayag sang alkalde sang syudad nga pwede kuno mapataasan, no? Handa niya nga mapasakaan ang 50,000 pesos nga una sining reward money para sa makatudlo sa sining identity sang driver tag-iya sang puti nga SUV nga nag hit and run sa nagaangkasanay sini sa single nga motorsiklo sa distrito iya sang Haro. Kag si Mayor Jerry Treñas daw naanad naman lang kuno sa mga isyu tag sa iya kamayara sa eleksyon. Hasta kuno sa punto nga ginisyuan kuno sa pangontra ang alkalde nga may nubya. Oh, grabe kuno sitwasyon ini. Mga balita bala ni Bombo Angel Tan direktamente sa may Iloilo City Hall. Bombo Angel, please go ahead.
naka-ready diri mong botsyam si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga magapalabot sang award o reward money tubtob 100,000 pesos sa makatudlo sa kung sino ang driver sang SUV nga nag-hit and run sa motorsiklo kag pasahero sini o kon passenger sini mong botsyam sa nagluntad manabing nga insidente sa Sabado nga adlaw sa bahin sang Commission Civil. Sa aton diri interview man kay Mayor Jerry Treñas sigin pahayag nga ang una niya diri nga award o kung reward money mong botsyam nga 50,000 pesos amo ni siya ang initial, pero kung within 3 days halin sa Sabado, Domingo, Lunes, Martes nga hindi gyapon kagwaay sang lead sa gihapon sa kung sino ni ang driver sang SUV, amo na ang pagdugang niya sang another 50,000 pesos, equivalent diri ang 100,000 pesos para sa reward money. So no Mayor Treñas hindi ini siya magpasugot nga may mga tao diri sa bahin sa siyudad sang Iloilo nga wala sang sensitivity o kun wala sang empathy man sa mga tao manabi bomot siya matiam mo sinibalang ila iya nga ginaobra nga kung may mabungguan palagyuhan ng bomot siya at the same time ngati ang ginaobra diri sang city government nga tuod ang ila diri plano nga mapadugang sang mga CCTV cameras. Pero ang plano diri initially ibutang ini siya sa may Sunset Boulevard gid lamang kay ti ang problema diri botsyam sa sinin insidente may mga CCTV camera pero hindi amo na tuman kaklaro ang plate number sang salakyan nga nakabunggo sa duha ka mga biktima nga taga Barangay Concepcion City proper area. Ti ang madumduman diri botsyam may ordinansa diri ang city government sa mga specific abing qualities o kung mga dapat ng specific abing kwansang cameras bala nga dapat amo sini para nga kung i-zoom in ini siya makitaan kun tani ang mga details especially sa lakyan, mga plate numbers. Pero with this one plano man si Mayor Jerry Treñas nga mag-coordinate sa bahin sa Land Transportation Office when it comes sa identity sang persona nga nagbunggo, pero gin-check na direct information sa LTO, wala pa ini sila sang may nabaton nga plate number para ma-check yar nila kung tani ang identity ka driver bomot siya. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nangin pahayagman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa aton interview. I am going to give a reward of 50,000. Hindi man ko masaling dead or alive. Kabay pa alive para sa tao na. No, we cannot afford to have people like that who are not sensitive. Kagway gid empathy ka, maipit ka, tapos babayaan mo lang. Itanawon ko 50,000. If that is not enough, after 3 days I will increase it to 100,000. Ito para sa akong di gusto na nga natabo dira sa Komisyon Sibil. Dugang kita kanday do na sa CCTV cameras, pero ang target na subong amo ni ang Sunset Boulevard kay do 3 na 4 na patay dira. Last Holy Week I was texting RD Oropel kay may ara na sila duwa ka stop traffic light sa butang sa intersection sa Sunset kag Circumferential kag sa Sook kag Sunset, no? At the same time ginpadugangan ko na floodlights kung makitaan nyo may 4 na ka floodlights sa intersection para ma-alert ang tao. Ganabutang man ko floodlight dira sa Sook kag Sunset. But we will not tolerate this kind of behavior. I will coordinate with the LTORD. Kaya ito daw ay man to siya naghakwat sang cross sa baryo. Siguro hindi man siya kapoygid so that malagasta. Oo. Bombacham na batian sa mga kabombo naton ang kabahin sa nanging statement man ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa atong interview. Alright. Ang alkalde hindi magpasugot nga may mga kasubong sini nga hitabo nga kung kaysa gani makabig naton nga do kasubong iya nga sahi isang buluhaton sang kriminal, kung hindi man buluhaton sang kriminal, buluhaton sang mga tao nga way sang konsensya, mga yawanon ang ila sini nga mentalidad.
Kung ako maglantaw, sini nalagyo ni ang driver, it's either nga why ni siya sa driver's license or may kulang sa papeles ang iya sini nga salakyan or Minor. why lang gid sa iya sang sense of responsibility. Bumbo Angel nga ti nakatuga siya sang pagkabunggo, pagkapilas, no? Palagyuhan niya lang yaw, ay gid balikid. At the same time, kaya mo na lang ang balaton nga may ara sang pulis ang syudad sang Iloilo. Kag sa suporta lang sang local government unit, mambal naton nga tuman kaayo kag nagasulubra lang gali ang support sang local government unit. When it comes sa reward money, ako ya do nagapang-alang-alang ako sina dire, no? Kay daw nagasend ini sang wrong message. Hilabi pa nga una gin pagwa 50,000 tapos 3 days after kung wala pa gid dugang sang another 50,000 making it 100,000 daw kasubong nga ginatudloan ta, no? Ang kung hindi man iya why man lang galing na address ni saton kapulisan no? Bala naton ang main purpose ni mapadasig nga matubod kung sino ining driver or tag-iya and eventually makalid sa pagtudlo sa kung sino ang nagapangabot gid sang salakyan sadtong aluntad ining hit and run. But i-consider taman tani nga damo-damo naton sinigani nga mga police station dire, no? Ang intelligence network sa Iloilo City Police Office, ako yan nagapati ko nga matungkad nila kag matumod sini nila kung sino man ining driver, Bumbo Angel, no? Bisan hindi na gani magpataas pa sa mga reward sina kay karon ang guaya sini kung may magaluntad nga mga krimen ti hindi na maghululag, oh? Ang mga tawo do nagahulat anay nga hulaton ta basi may reward money nga ihatag. That's the time lang iya nga maghulag kita nga mangin vigilant kita, mangin mapinanilagon kita nga kung if ever gid man nga may mamutikan kita in information na mo lang kag pagpanugin naton dugin tudloan ta niyang tao nga magtinamad kag eventually sa mga kapulisan man nga trabaho na gid kun tani nila ginaswelduan man ini sila while abot sina suportado man sila sa local government unit hindi sila ya makapangita sang pagi agod nga matumod kung sino ining driver sang puti nga sports utility vehicle, Bumbo Angel. Kagati Bumbo Cham, actually bara dira sa area nga nadara randomly may mga checkpoints na dira, especially pagid nga diri sa urunhan lang before kakalabot sa isat niya nga mga patrol cars kung gabi nga nagatambay, plus dito sa may isat pagid another patrol car pagid I mean nga kumbaga galibot man sila tinga abi na wala gid na lagas abi Bumbo Cham or nahingagaw man sinibala nga ma-check yar abi or mapadalman ang amo sinibala nga insidente to the point nga kung tuod may mga reward money masalig na lang ati basi isa amo na nga way mapadasig ang pagpangita sa driver nga in fact ni mga internal resources man nga pwede kung tani mapahulag before mag-sort out sa amo sa naabalabang botsyam nga choices or nga patigayon abi sa investigation. Pero think with this one man closed circuit television gani iya ni ka barangay o kung iya ka city? I-check ta lang ni Bumbo Cham kung sa diini nga CCTV ang namin sang investigator bala sa Traffic Investigation Office dira sa Miharo. Kung iya ni ka barangay. Kay sa ordinansa, kung hindi ako magsala, may specification ni para sa mga closed circuit television mo nga dapat high definition. Oh, high definition iti. Do clear man siya, pero hindi na siya makakuha sang zoom plate or plate number sa nga salakyan nga amo kung tani niyang purpose yati why man lang nagaserve sa sining purpose Bumbo Angel do nag-usik man lang ta sa nga kung iya sang private niti ila naman na iya palabuklo babukol dira
No, may CCTV katuod pero buron man kun iya sang gobyerno ti amo na bla. Ano ni para lamang sa compliance para iya sa pagsunod sa ordinansa. Itani kung magkambal kita closed circuit television ti ang tinutuyo sa syudad para nga mayara sa nagakigo nga monitoring sa bilog sini nga syudad sa Iloilo, ti dapat mas klaro kag mas athag na diri nga makita kung ano man iya mga dapat sini nga mga kinahanglanon nga information sa ano man sini iya nga insidente or eventualities dira nga matabo Bumbo Angel. Oo. Actually, Mong Botcham, kahit ti ang ining CCTV ng ordinance bala, ang sakop sini hindi lang mga business establishments nga dapat HD ang quality sang video nila, kundi tanan nga mga establishments diri sa bahin sang Iloilo City, sakop na siya kag katungdanan sang BPLD-AB ang paglibot man, especially ang inspection na Mong Botcham sa mga mga CCTV nila kag other abi nga mga ordinances. Kag ang barangay sakop ni sang CCTV ordinance sa mga amended na CCTV ordinance ni ti klaro man siya galing ti amo lang na siguro tama kataas ang pag-install or whatsoever nga ti way gid may nakuha sini bisan una kag punta lang ya nga litra o kuno numero man sa plate number. Ti amo nagibong Botcham subong kung mapahulag man if ever ang intelligence tinga do internal gid bala nga pag-investigate bala may posibilidad man nga matungkad kung sino ang driver sang sining SUV man, pero ti with this one buwas nga adlaw ang Botcham kay ti ang Balimir Trenyas from Saturday, Sunday, Monday and Tuesday kung hindi makilala kag makitaan ining driver sang SUV amo na ang announcement sang alkalde palabuton gid sa 100,000 pesos ang reward money nga nakatungtong sa ulo sa nga persona man abi nga nag-hit and run dra sa bahin sang Commission Civil Botcham. All right. Kag idugang tala nga balita man diri sa bahin sa Iloilo City Hall ining sabat ni Mayor Jerry Trenyas sa mga nagapalapta sang mga istorya against diri siya kay ang Mayor Trenyas batian yung man kuno Mong Botcham apisar nga ti wala ini siya nagapadalagan pero siya mismo gakaulamid sa mga nagagawa nga istorya kag kabahin diri man nga ang istorya miari ini siya kuno nga girlfriend kag bata kag ginhangkat diri ni Mayor Jerry Trenyas ang kung sino man ang nagapagwa sang amo sining istorya nga ipakilala sa iya kuno ang bata niya Mong Botcham kay handa ini siya basi maalam pa man to siya kuno handa ini siya nga dali lang gid ang amo na nga istorya Bumbo Angel nabatian ko man na. Pero ang ginhalinan sinang istorya nga kasubong sina tido kilala man ni Mayor? Sino Mong Botcham? Si Mayor na lang niya kabalo. Pero ang ginhalinan silang istorya, kilala gid ni Mayor Te mo na ganing hambal ni Mayor Trenyas, hambal niya, kung ang persona nga ni or ang bata nga ginhambal nila nga bata niya ipakilala sa iya kay basi kung alam lang ni siya kuno Mong Botcham handa ni siya nga paeskwelahon sa bahin sang Ateneo kay tidugin paanggid ja pagani diri ang istorya ni Juan Ponce Enrile sadto wala nga ti ang amay niya si Alfonso Enrile nga ti illegitimate child ini siya pagtigin takbato niya ang iya nga kinamatarong bilang bata abi ni Alfonso Enrile the reason why nga ti nakaeskwela ini siya kag ginkinala man sang iya nga amay ti ang Malimir Trenyas basi ni ara gid man ni siya kuno nga bata outside abi nga handa ni siya nga paeskwelahon kag ti tagaan sang kinamatarong Mong Botcham. Pamatian to bala ang kabahin diri sang nangin statement man ni Iloilo City Mayor Jerry Trenyas sa atong interview. Well, mahigpo, no? And siguro through the years no nagasige hasta ako gani kaway gadlagan may girlfriend ko kuno tapos may bata ko. Bisan sa inyo diri kung sino makakilala nga may bata ko, dalaan nyo sa akon kay patunon ko. Ito base malam pa na ako patunon ko sa Ateneo kag sa I remember Juan Ponce really to fight for his rights para ma-acknowledge siya. And he was sent to the best schools. I think Ateneo siya para sa
undergraduate, UP for his law, and Harvard for his master's. And look at Juan Ponce really now is still working at 91 as the chief legal counsel of the president. Muna ka nisaling ko kay Edgar Hill, si Edgar just celebrated his 91st birthday. Lingko ka, lagsunta pa na si Henry Little, jutay naman lang. Mamacham na bataan sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Basta ang ma-recall ko lang party sa amo sini nga issue, Bumbo Angel, ang ginhalinan niya sini, doon nagsugod ning issue party sa konomiga ni Mayor Jerry Treñas, kag may bata sila, nagwa ining issue, sadtong nakaligad ng eleksyon. Kada eleksyon niya go mo cham. Ti last election anong nagligad ng eleksyon 2022? 2019. 19 kung 2022. 25 subong mo. Oo. Nan. Do dira na nagwa nga ang amo nga issue sa kay mayor. May girlfriend siya tapos kilala bata. man ni Mayor kung sino naghambal, kag sino nagpagwa sining issue batok sa iya, kilala yaman Yes, subong election mo cham nagagwa naman tayo magaling hambal ni Mayor Treñas. Wala man siya gapadalaga. No, ay naman siya nag-intra nga mapadalaga na subong eleksyon. Pero nga pati siya, may istorya nga kakabato, may mga istorya pa siya kuno nga amo na ang nagagwa balabong mo cham tayo hambal ni Mayor Treñas. May go, doon nagahigo, mas nga nagahigo pag subong ang sa politika. Pero tambal niya, kung may aragid man nga mapamatudan, nga may paternity test tabi, kung may bata ini siya, ang Mayor Treñas, pakilala siya kay Peskulahon niya kung mo cham. Hambal pa gani, isang nagbuyagyag sini, ang ngalan sang babaye. Amo na blang makita mo dayon kung winter time? Ang do kanta mo na siya kisa mo cham ang title mo? Ano nga kanta man? Hindi man pwede Jingle Bells. Ano nga kanta? Masan do puti ang in Tagalog yung niebe. Kaya amo na hambal sang kilala man ni Mayor kung sino nakagadi naghalin ang isyo. Di ba? Nagwa naman liwat. Nagwa naman liwat? Ay, eleksyon ko no mo. Tiyan mo ginaya, basta eleksyon, Bumbo Angel, damo lang na yan sa mga isyo para nga gubon ang isa ka tawo. Galing iti sa bahay ni Mayor. Why naman siya kapadlagan nga, pati siya yung nadalahig, no? Kag may bata, pagid ko no bang botsyam, siyempre, kumbaga, mag-amusin ng storya yati, do basin ana naman nang si Mayor Treñas, kaya kada eleksyon, do routine nga gagwa ka mo sining isyo mo botsyam. Pero speaking sa mga may miga si Mayor, may bata si Mayor, do waya gayuhom si Mayor, do seryoso yan tsura, no? Pero sa likod yan, do nagwa gitong ngipon niya pagamba nga may miga kag may bata si Mayor. Hindi ba na may taplek? May taplek na namin mo. Ang voice clip din nga na may video clip ta dire, may tao sa likod ni Mayor. Diba, isa na bumotsa. Nagyuhom. Nagyuhom naman sao. Anong silingon sang yuhom sang tao sa likod ni Mayor man? Kasi gakuan lang nang project lang kahit siyempre may kamera mong botsyam. Kanti kung hindi tuod, siyempre mga kasubong nga istorya kaladlawan. Nagyuhom ang gali si Mayor. Kaladlawan gid man Karadlawan gid man istorya. Naanad naman lang guro si Mayor Jerry Treñas botsyam nga tiyang istorya. Balado galiwat-liwat na lang. Awang Japon ang narration abi nga may bata ni siya, may miga ni siya kuno ti amo na abala botsyam. Ti balaan man ni Mayor. Tanigin pamangkot na lang to ni Mayor Treñas ang nagbuyagyag sinisad to kung paano naglabot sa punto nga muna. Uy nga, abi nakakuan pa, nalabot
dugi na iubrahan pa siya nga issue kada eleksyon nga ti kung Oo. tuod yun man ti kung di insolbar na lang Bombo Jam. Gani man. Pero ti amo ng punto sa alkalde nga ti isa iya manabi nga batin nga apisar abi wala na siya nagapadalagan Bombo Jam duga ka ulamid pa siya sa mga istorya nga nagagwa especially nga ti aside sa politics diri iya nga dalagan sa City Hall pati ang personal niya kabuhi Bombo Jam nagakaulamid. Tinatural man na kunara ka sa sirkulo sa politika. Like former Mayor Jen Patrick Mabilog. Di way magapadlagan si former Mayor Jen Patrick Mabilog, pero may mga ara man sang pagpakamalaot batok sa iya. Di ba? Ano pag ginaihan kung nagapadlagan ni sila nga duwa? Grabe pag igurayhan nga mga istorya kag mga the so-called revelations pananglitan Bombo Angel. Mga blind items Bombo Jam basi madugangan pag itupat. Di subong ya duway naman iya sang uso sa mga blind item ni revelation sa lang gidya. Go automatic one. Bulgaranay na yun, blue blind item ka pa yung balaan mo man kung siyo na to mo, blue blind item ka pa. Pangalot ka lang galing ka ulo mo kung nagabarak lang yung mga cyber libel kaga kung ano nga sa isang libel kaso si mo Titigad dulot nga daan ang kaso ni Mayor Jerry Tranias Bombo Jam sa mga cyber libel. Pero tiyan mo na lantaon kasi ni ano pag ang mangin na tikang abi ni Mayor Jerry Tranias kaya tito chill ni siya subong Bombo Jam sa mga issue nga nagagawa especially ang mga istorya nga ginahaboy batok sa iya kag abi sa iya manabing pamilya as of now Bombo Jam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan. Si Mayor Jerry Tranias daw na mag-o siya sa plastada sang pamulitika diri sa pungsod Pilipinas, particularmente bisubong sa bahin sang syudad sang Iloilo. Tinandan na mala naton riya sa aton sini makabombo kung may mga mainit siniiya sa patag sang politika, sari-sari nga mga istorya ang nagaguluwa, batok sa mga kandidato, may isyuan sang piyak siniyang partido sang isyu sa imoralidad, habuyan man sang piyak siniyang partido ila bilang ribatal sini nila nga damo man ni siya gani isang pinamataan or pinamataan lang ni siya. Amo sina kahigko ang pamulitika. Na magwan guro si Mayor Jerry Tranias kay ti sadto anay waay man niya naglabot sa amo sini nga level ang pamulitika diri sa syudad sa nga Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sadto anay ti dumaskrol baan pagani kay ti may hinabuyanay ito yung Granada. Subong niya hindi lang niya kay lutak ang ginahaboy. Sa aton sini mga kabumbo. Ang ginahaboy subong niya, dalit na. No? Dalit na yang ginahaboy. Kaya kung lang tawon naton sa aton sinima kabumbo, lunsay man lang ni sila mga dalitan, isa-isa kag sila, hinabuyan na sila dalit. No? Pero ang pamangkot, may kamatuoran bala ining mga isyu nga ginahaboy nila sa tagsa-tagsa. Kay hindi iya malipod nga ining isyu nga ginahaboy sa partikular nga kandidato, isyu ini para nga makaguba sa iya and eventually makapaayo sa iya sila nga kasumpong, vice versa. Amo man natong tinutuyo sang piyak nga partido. Ipakalain man ang ila sila nga kasumpong sa baylo, manginayuhan sila sa mata sang pumuluyo. Pero
makabig naton iniya nga natural lamang inis patag sang politika? Kung hindi, kay mo iya gusto nga isyuan, hindi ka mag-intra sa politika. O galing naman, kaya mo ning sitwasyon subong si Mayor Jerry Trias, why man niya nagapadalagan, why man siya nagapapili. Ti niya siya ang punteryahon sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti mag-amo sini sa aton sini nga mga kabumbo daw advance nga sahi inisang gira mundial kung tawgon ta pa sa palabuton sini nga 2028 elections. Oh. Kaya kung huna-hunaon mo ang nagahabuyan na isang isyu, haboy ang isyu sa kampo ni Mayor Jerry Trias. Ang ila sining target si former Mayor Jed Patrick Pabilog. Why man nagapadlagan? May mga tao man nga identify yara sa kampo ni former Mayor Jed Patrick Pabilog nagahaboy man sang isyu batok sa kay Mayor Jerry Trias. Tiway man nagapadlagan subong si Mayor Jerry. Oh. Pero nakadeklarar na sadtong ila siniiya nga ginpatigayon nga Grand Rally, no? Ngati may plano paya ang alkalde subong nga magpanumbalik sa politika, pananglitan nga kinahanglanon gid siya. Ti ina matabo lang kung mabalik man sa politika ang iya sining nga ginaantisipar, no? Nga magapanumbalik kag magapapili man sa kung ano man iya nga posisyon sa palabuton sining nga 2028 elections. Kag siya, amo si former City Mayor Jed Patrick Pabilog. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa mga pumuluyo sang syudad, ang reminder ko lang yan sa inyo, kabigon laton ining asin kag paminta sa aton sini nga pangabuhi, lakip na kalabay. No? Nga nagahatag sang sabor sa aton sini nga kabuhi. Ang mga habuyanay sang isyo sa magtimbang siniya nga kampo, no? Ngati kung kaisa makayuhom ka man, kung kaisa makapakusmod man sa imo, kung kaisa makapainit man sang imo sini nga ulo. Oh? Pero sa giyapon sa aton sini nga mga tagpalamati, kamo iya ang makadesisyon sa kung sino ang inyo sini nga luyag, nga mangin simbolo sang liderato diri sa syudad sa nga Iloilo. Hindi na kamo padikta sa sapat. Hindi kamo magpadikta sa sapat. Anong ginanamin ko nga sapat? Sa likod sa 1,000 may agila, sapat ta. Di ba, engineer? Ang 500 gani, ang sa likod niya sila. Duay pa ko kakapot sa 500, sabi engineer nga mag-obla. No? Ang permi ko lang makaptan, kagdo halos ang present sa akon sining bulsa is the 1,000 pesos. Sagad ka padpad ang sinon mo nga tagip-tipo na bubuamay. Wala na yung bago sa inyo. Hindi ka magpadikta sa sapat. Ang sapat nga ginatumod ko, no? Ang mga sapat sa kwarta sa aton sini nga mga kauturan. Dapat gidya subong mangin responsable kag kabalo ka na magpanilag. Ang imo sini iyang paminsaron, no? Ang buwas damlag sa mga masunod sini nga henerasyon. Kay kung sino-sino lang dira garaw ng ibutang sa pwesto sa aton sini mga kabumbo, ang maantos way isang liwan pumuluyo gyapon sang syudad sa nga Iloilo. Kung manginayuhan aton sini iya nga lider, makaambit ginang pumuluyo kung eksakto ang ila sini nga pagapilion. 31 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa, istoryanta, 16 anyos ka sultiritong itiro patay
mga suspitsado, way pa makilalaan. Trese ka basiyo na kuha, na recover sa crime scene. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumnumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 20 to 26, 2025. Another evening of great musical entertainment is in your way sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang retro band ang natala nga magpagwa sa ilang great collection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Mangininyo sa Abril 26, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pagaiban ang igaparafol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Santos nga misa, pahanuguti nga ang pagkabanaw sang aton Ginoo ang magaserbe bilang aton firm resolve to live righteously bangod aton hibaluan that there is life after death. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang Standby sa kay Bombo Pauline Tan ginpadulungan or ba Bombo Pauline Pilyora Pauline Tan. Kombinar ko si Angel kag si Pauline. But anyway, Bombo Pauline Pilyora nag-standby padulungan ang area kung saan inaluntad ining pagpang lutang sa isa ka 16 anyos sining solterito. Binawian gid sang kabuhi. Amako nimo 13 ka mga basiyo sang bala ang nakuha na recover sa may area. Bombo Pauline sa report. Please go ahead. But siyang patay diri ang 16 anyos nga solterito matapos inigin tiro patay sang wala pa makilalaan diri nga individual sa barangay Bitaong, Gahanyo, Lucena, Iloilo. Actually natabo ini siya Bombo Cham sang Holy Week paged mga dugay-dugay na kaga amo ni gani ang naanuman sa mga kapulisan bangod nga wala balas ang may nagatuad didto sa area man mismo kundi nagluntad ining insidente. Ang biktima ginkilala diri kay Chirel de la Cruz, residente sang nasambit man nga o residente sang barangay Inagdangan, Zaraga, Iloilo do boundary nagid-in na siya sa New Lucena kag sang Zaraga Bombo Cham sa Pasil, New Lucena. So sa aton diri natigayon nga makipag-angutan ang investigador sang New Lucena Municipal Police Station nga si Police Corporal Greg Gonce. Yadirigin pahayag nga nagwa ang base diri sa investigasyon nila nagwa ang biktima sa balay sang iyang magulang agud mag-connect sa piso wifi malapit lang sa ilang mga puluyan Bombo Cham do ginabulubanta mga 20 meters ina siya kag pila ka minutos ang nagligan do mga alas 9 ato siya natabo Bombo Cham nagwa. And then mga 9:30 to 10 didto nakabati na sang asod-asod nga lupok ang iyang magulang. Kaga sang nagtawhay na nagwa ini agud di checkyaron man ang lugar apang nakita ang iyang manghod sa likod sa ilang balay nga naga kulob na ini siya or nagahurayad Bombo Cham may igo ini siya sang bala sa tuo nga bahin sang iyang dughan kag wala na sang kabuhi. Gilayon man ini nga kay dito sa area Bombo Cham nangayo ni kuno sang bulig ang iyang man nga utod apang duwala bala may nagwa Bombo Cham that time kag naghingagaw ni sila kadto sa Pasil. Kag didto man kami naka-standby ini nga ambulansya nga iya man ka barangay Pasil sa may Banua sang New Lucena kag didto man gilayon nga gindala sa ospital apang kinbawian gid ina siya sang kabuhi. Na recover dito sa crime scene kay ang lupok do hindi mo maisip kuno that time suno sa iyang magulang apang na recover dito sa lugar ang 13 ka basiyo sang 9mm caliber kagapadayon dari ang investigasyon sa kapulisan susubong napasa na ininila ang atong mga bala agud i-cross match man kung ato ba nakalista sa ilaman nga kung sino ang nagapanag-iya sang posible gingamit nga armas hangman sa pagtiro patay sining biktima. And subong miari ini silang ginasundan nga person of interest apang kung didto ka lang kuno Bombo Cham sa palibot man kag base man sa aton pagkadto didto wala sang panaysayon kag wala sang may ituad nga information ang mga tawo didto sa palibot Bombo Cham bangod nga even though suludlon ang area may balay malapit gid sa gintabuan sa insidente kag ang sunod diri sa kapulisan gani hindi maghatag or magtuad diri mga pumuluyo man kay gahambal sila nga wala sila kuno may nabatian nga lupok apang ang only lang to kuno yang nga nakabati nga nakuhaan nila sa information ang iyang ni nga magulang nga asod-asod gani nga lupok ang iyang nga nabatian ang mga residente didto sa area yang malapit Bombo Cham doan cooperative sila sa nagluntad man nga insidente. So diri man padayon diri
diri ang ilaman nga investigasyon kag base gani diri sa may investigation man sang kapulisan nga dung may pila na ini ka grupo-grupo ining bata ining 16 anyos man kag kaagi ini siya na identify mismo dito sa may barangay Pasil nga nagaupod-upod or nagasulod kuno sa balay Bongbotsyam may kay na itsurahan gid ini siya sa nasambit man nga lugar kag didto na report man kay kapila na gani nga gindala didto sa may barangay hall sang Pasil sa barangay officials kag ginabalik lang sa iya nga ginikanan bangod man sa involvement sini kuno Bongbotsyam sa ginaaligar pagpangawat man kag didto gani na nakita gid mismo Bongbotsyam sang mga residente man didto nga ginpanulod man sining biktima Bongbotsyam susubong although undetermined pa ang motibo gid sang pagtiro patay sining biktima apang amo lang ni ang ginahawida nila subong nga do ebidensya or ang ginasundan nila abi ang lead nila Bongbotsyam sa nagaluntad man nga pagtiro patay sining biktima ang dung involvement niya sa mga grupo-grupo niya kag ang based didto sa panaysayon sa iya nga magulang kag ang with regards to CCTV medyo suludlon gid Bongbotsyam kag wala gid didto sa CCTV camera sa palibot man sa may zone 1 gid particularly didto sa may bitaog gaha kag suno man di sa barangay captain gani nga wala gid Bongbotsyam sa CCTV camera didto man sa may area. Pabati bala nato ng atong interview kay Police Corporal Greg Gonce ang investigador sa New Lucena Municipal Police Station. Bali ang natabo nga shooting incident sa barangay Bitaw Gaha sang April 15. Nagtawag di ang MDR sa amon nga may pasyente sila kuno nga katuan to sa barangay Pasil nga alid siya victim sang shooting incident. So nagkadto to ang amon nga responding team kag gin-verify na dato ang ang report. Pero ang pasyente giningagaw niya sang MDR dala sa Pototan. So siya dead on arrival na siya. Sang gindala to. So gin-follow up ni sang PNP sa barangay nga natabuan sang insidente ang shooting na to. Base sa witness sa utod ang magulang sang victim nga si Samuel Gonzales de la Cruz nga iya lang ni nakita nga hapa ni siya ang iya manghod sa likod balay nila nga may pilas na nga duguan. So ay gid ni siyang tawo nga nakakita sa natabo base man sa utod niya kay nangayo man sila sang bulig sa palibot. So ay gid sing may nagwa man nga mabulig sa ila. So sila na lang ang nag-effort nga ikarga nila sa tricycle ila manghod kag indarato sa Pasil kay dati sa Pasil may pwesto na nga ambulance ang MDR mo na sila sa una. Dito nila gindara kay isang time nga to ay ito ang ang ambulance ang mga barangay officials ng Pasil nagtawag pa din sa Banwa sang MDR mo to nga nagdali-dali din sila din kadto. So sa investigasyon di mamang amon di sige pa ni follow up sang investigator namon sang chief invest namon sa kaso nga ni so may mga di kami nga mga ebidensya to sa area mga basiho to nga nakakuha sila sang 13 ka fired cartridge ang basiho bala sang 9mm caliber 9mm tapos 3 ka slug ang bala gid bala amo ni siya ang na-recover to. So ang amon di nga follow up investigation baligin nag-undergo kami sa cross matching gin request na mo ni ang bala kag ang basiho gindara namon sa crime lab sa Campo Delgado for cross matching sa possible nga ma-verify namon ang caliber sang pusil nga ni kung din siya naghalin kung may match siya sa mga license naton nga mga pusil sa bilog na ni nga Pilipinas mo may record naman ni sa sa crime lab. So gahulat na lang kami sang ilang result sang cross matching kung sige pa amon nga panguha sang mga ebidensya kag testimonya sang posible nga nakawitness to sa palibot kay daw nowhere gid ang mga tao uncooperative sila.
Oo, amo man na ang pinaka ano namon nga statement da nga sa 13 gid kalupok ni isa way sila gid kuno may nabatian nga may mga lapit gito nga balay sa mismo natabuan, so ay gid sila kuno kabati. Ang nakabati lang ito mismo ang utot man lang ni isang biktima man. Undetermined pang amon nga motive sa kaso nga ni kay way gid kami sang kuan pa sang ano sang testimony nga papatuod sang ginhalinan gid sang pagpaniro ni sa bata. Tapos tanan naman ni pamilya niya kagang mga tao sa palibot na isa-isa naman ang pamangkot sa pamilya sang bata ya. May mga grupo ni siya nga mga amigo niya man nga galagaw ni sila kung gabi. Oo, ti isang time nga to ginimbestigahan man namon may mga conversations sa mga amigo na bato gahagaday plus sila nga sa cellphone through messenger may mga convo sila. Ang mga barkada niya kapamangkot diin ka amo na malang tong last diin ka tapos Yung kapamangkot nila. oo diin ka. Tapos ang sunod to nga mga convo nila ano na naga-video call sila. Kaya yung bata to nagwa to para mag-connect sa Pisonet para maka-internet siguro mo to nga nagwa siya. May person of interest to ginapa ano namon sa ano man sa for verification man sang kun license gun owner siya. Tanggay Pasil isa man ni siya sa gin positive gin nga gitundo sang kapitan to nga Sa Pasil? oo nga nagsulod sa balay kag nangawat na itsurahan gid siya na itsura gid na tudlo gid sang witness mismo sa tagbalay. May tato ang bata. Nabasihan to siya. Amo gitong ginbasihan man sang tagiya sang balay, ng kawatan niya. Kaya sa bintana nagaging bata. Siya lang isa. So amo to nga ang bata nga ni may mga upod ni sa ano nga mga grupo niya man. Wise ni sila pamuyong galagaw ni sila kung kagaon kape. Imbestigahan subong kung related bala sa ilay ang bala nga ginaubra nga bala nga kung gapangawat gid man sila sang grupo niya or siya lang kag basi balagin balusan or ano pero hindi pa man gid kami ka gid nga ano. Amo na kisa mga insidente kibot na lang sila dalon to sa barangay bata nila may kinawat na naman kuno. Bali Bombacham si Police Corporal Greg Conce ang investigador sa New Lucena Municipal Police So Station. initially amo ning ginalantaw karon nila kag may posibilidad man nga kung amugi man ni ang ginalantaw karon nga natabo base kung nagamit sang suppressor ang nagtiro Bombo Pauline rason nga ti waay gid man sa may nakabati sang lupok diray kiti isa duwa kung lupok na makakuha na sa atensyon sa mga pumuluyo pero inang 13 tapos husisaon sang kapulisan why gid sila may nabatian. Amo man na gani ang isa man diri ka factor Bombacham kay ang nakabati lang kuno ang iya nga utod to base kay halin abi sa may balay niya sa balay sang utod niya sa may Bitaog Gaha kag sa may ginhulugan sang piso wifi Bombacham kag dara lang man gintiro ining biktima tama kalapit Bombacham do mga less than 20 meters lang guro ang antad. So amo na ako nung natingalahan man suno sang kapulisan nga ako no wala may nabatian kagin pamangkot man naton ang katupad balay nila Bombacham kay galing hindi lang gid sila magpa-interview apang tikalas 9 butang ta mga 9:30 ato natabo ang insidente. Tulog na kuno sila Bombacham kag wala man sila bisan ano may nabatian kag didto pa sila gani kuno nakabati sa piyak pag didto nga lugar nga may gintiro patay dara kuno sa may atubang nila pero ang utod sang biktima nabatian mismo kuno Bombacham ang asud-asud nga lupok amo na gani nga wala ini sila dayon nga nagwa ining magulang sang biktima bagud nga nahadlok man so do kay Base ko ano bala Bombo Pau nadlok lang maulamid ang mga kaiping idang kabalayan mga pumuluyo. Oo, man gani Bombacham pero base man diri sa kapulisan bisan sa kapulisan Bombacham wala gid sila bisan ano may ginatuad kag ang ginahambal nila ti wala sila ya kuno kahibalo ti amo man guro ang base man didto sa mga residente man sa lugar ti amo na nahadlok man maulamid kung ano man posible kung sino man to ang suspect sa pagtiro patay man sining biktima so diri man gin interview man diri naton sa pulian
sang ining biktima ang iyaman nga utod kay ang iya niya nga utod bang botsyam nga ining si Samuel de la Cruz nga nakabati didto sang lupok didto ni siya ga-istar sa may Bitaogaha kaga bisita-bisita lang ning iya nga utod kag nagalibod ini bisang street foods ining si Samuel de la Cruz Bombotcham kung gisa nagaupod-upod ining biktima man maglibot-libot dira o kon maglibot-libot pero wala na ini siya ga eskwela kay may ubra pagid ini siya nga nagabantay sa relipan kuno dara man sa Banwasang Zaraga. So amo na nga time nga kung gisa nagakadto man ini siya so na timingan sa amo to nga gabi nga nakakadto siya didto Bombotcham kaga basement diri gani sa panaysayon sa iya magulang do nakaagi ni siya do na kasi bangdan man nga nagpanguha man sang baligya or sang mga gamit man dara bala Bombotcham sa dara man sa palibot kaya mo na gani kin ano man diri sang kapulisan nga base man diri sa investigation nga dito sa may Pasil nakaagi na ini siya identify so ang mostly ginatan-aw diri sa iyang magulang nga si Samuel de la Cruz basi sa grupo-grupo man kaga subong man ang basi posible mga nangin biktima niya gid man kung may ginpang sulod gid man siya abing balay Bombotcham so gina-identify pa diri kung may mga kaupdanan siya but mostly kuno amo ning ubra niya may mga grupo-grupo ini siya nga upod niya lagaw kaga diri man niya sa panaysayon sang iya magulang nga si Samuel de la Cruz diri Bombotcham nga amo na nagakadto ida siya sa nasambit man nga lugar kag ginatan-aw nga basi may kaangtanan isa pag grupo-grupo kay wala naman gani kay eskwela apang kay di nagahingyo nga tikuntani mahatagan man sang hustisya ang pagkapatay man sang ilang himata sang iyaman nga utod Bombotcham so sige pabati bala naton ang aton ng interview kay Samuel de la Cruz magulang sang 16 anyos nga gintiro patay sa Maynila Luzon. Isang Martes ng gabi, ma'am. Imaw kami kalibayong kusod balay. Galing nagsaka na kus babaw nagturog. Tanara sa gwa, gumawa tana. Amo to lagi nakabati la ko sang lupok. Mga alas 9:30 to 10 ang natabo nga to. Anyway, mako lagi nagwa sa balay ay nagsunod-sunod ang lupok. Pagwa ko pinangita ulibayon ko. Wala na sa laway ko sana nakita. Nakantes ko nakita ra na sa likod balay. Igda na sa likod gapa. Oo, nakadalagan ka sa. Gakahawid sa cellphone. Siguro mahulog siguro ka wifi, ma'am. May wifi sa tubang balay. Oo, hulog na sa wifi. Ako naman balay. Oo. Tapos nagsunod ako sa may amo ko. Galablig ako fishball ko. Kaya nakapahindog ako balay ito, nakabakal kami kalupa. Kasi nadlaw may gobra na sa Saraga, ma'am, sa relipan. Isang time nga tuguro ay sa cobra, namuto nakalagaw sa kunakon. Oo, gawpod-upod. Oo. So mga pila ka lupok na batian mo siya? Hindi ko maisip mo, may sunod-sunod nga lupok, ma'am. Oo, ma'am. Kaya nakita nga kuwang ka bala, ma'am, do 13 kabilog ang bala nga ang basiyo sa gwa. Wala, ma'am, duwa lang nakaigo sa DNA ko. sa dughan kag sa likod. Sa kilid. Nakahambay pa siya po. Wala na gid, ma'am. Wala na, ma'am. Nahingagaw pa sa ospital. Oo, ningagaw. Galing giya pa lang, ma'am. On the spot na gid. Oo, on the spot na. Tsag ko, ma'am, do inungod gid siguro, ma'am, sa gaha nga nadaan da. Nasustika na sa pagkadula ang tsangging yung tinawatan naman. Bali ang pagpaniro kay nakita ko ni Bumbupaw. Antes ka makaabot sa balay ni isang biktima, may hagdanan ka pa nga kawayan nga panaugan mo sa diin sa ginlutang dampe? Ay, hindi. Bombotcham ang inang kawayan niya nga taas na iya is balay nila ya mismo dito sa may inagdangan. Okay. Pero ang raang dumay kubo-kubo na bala Bombotcham. Ang kubo-kubo ni tawagan ni sa kilid dalan lang ni. Pero suludlo na siya hindi gani nga sila nga highway siya Bombotcham. So, alright. Bali pagtiro dito sa iya lapit sa may ginhulugan niya kang piso wifi if ever nga naghulog gid man to siya. Nakadalagan pa siya pakadto dito sa may likod nila Bombotcham, mga 20 meters kag didto na nga ginadulaan sa nga kabuhi nga amo to nagahapaon dinhi siya pagkita man sa iya nga magulang. So bot silingon nga sa una siguro nga mga 2, 3, 4 kalupok na igo na to siya ginpasundan pagid siya
samtang sige palagyo ya kag dito na sa nabugtuan sa ginawa sa likod sa ilabalay. Kay ang may ara pag ginagani may mga igo sang bala sa balay sang magulang niya bombot siya makita mo dira sa mga kawayan amo na igo na sang bala so posible nga basi dugin sunod gidto siya be kagin ugin tayaan man siya hasta nga didto na siya ginbawian sang kabuhi apang sa 13 didto ka basiyo nga nakita kag pila ka asod-asod nga lupok ang nakaigo lang ini sa lawas niya is didto sa kapulisan niya sa ila to yung nga blotter report or sa spot report Ang nila 13 ka mga basiyo ni galapta o kon gapunsok lang sa isa ka lugar. dira sa may gid lapit sa may piso wifi bombot siya may ato pag ito sa sulod sang balay nila kay do nagtalang na bala so posible ang direction sang pusil nagatuon man didto sa ilang nga puluyan kiti may nakasulod pa gani kuno nga bala bombot siya sa balay sang magulang niya. Ang bala ti hindi niya basiyo but silingon na fired bullet na. Fired bullet. Nakasulod to sa sulod sang puluyan sa magulang. Pero ang pag-recover sang mga empty cartridge nyo kon basiyo lapta o kon sa isa lang ka lugar nga lapitan ay nagapunsok sila Bombo Paulin? May ara dira lapit sa may piso wifi hasta dito sa may sulod sang balay nila bombot siya may ato pa to. Basiyo? Basiyo. May nakasulod ko naman na sa pahayag bombot siya. Hindi. Kung makasulod ang basiyo sa sulod sang balay, but silingon nga dito sa mismo gintiro. Ang ginapamangkot ko kung diin gin-recover. Kay kung maghambak ka nga nakasulod, bala, fired bullet, ang ulo na sang bala, basya mo na nakasulod. Pero kung may basiyo sa sulod sang balay, nagsulod pag ito yung nagtiro sa iya? Hindi. Ang fired bullet, bombot siya. Ang basiyo dito sa may lapit sa may piso wifi dampi. Okay. Dito sa lapit sa piso wifi, mga pila ka bilog ang na-recover to nga basiyo? Wala lang to ma-specify, pero ang 13, bombot siya, dito, kuno sa may area. Diin nga area na? Sa may piso wifi dapit. Sa may piso wifi dapit? Sa tunga. So, silingon nga most probably lapit dira sa piso wifi ang nagtiro. Oh. Ang duhawan na dabala bombot siya sa may aton dara nga picture. Ang may mga cart na dara na dadampi bombot siya kuno nakita ang mga basiyo sang bala. Okay. Nagapunsok o nagaralapta? Nagaralapta kuno bombot siya. Garalapta. Subot siningon nga may posibilidad nga ang nagatiro nagahulag man. Kag do ginasunod ya ka luthang adtong biktima. Kay nagdalagan gani kuno ang ining biktima bombot siya amo lang na kuno natingalahan kuno sang kapulisan nga ako no wala gid bala may naka tinimok-timok wala may nakakita wala may or basi na hadlok lang maghambal kung ano man ang naobserbara nila that time sang natabo ining insidente sang gabi bombot siya kay alas 9 botang tado medyo temprano pa man siya bala. Kag hindi iya siling mambal kita abi nga daw gindudahan lang sa or whatsoever. But silingon ang nagtiro ni sa iya, ang suspect or mga suspitsado, kilala gid ang biktima. Amo na iyang pagpati sa magulang niya bombot siyam nga posible nga basigin hungod gid bala nga siya ang punteryahon sang amo na nga gabi bombot siyam. Kiti based man sa mga history dito ang mga information nga nakuha naton sa iya nga magulang kag sa hambal sang kapulisan nga may na-report na dito sa may barangay kiti hindi man bala mapriso kiti minor de edad kuno bombot siyam so ginabalik na lang turnover sa iya man nga ginikanan. All right. So amo na padayon pa man ang ginakandak nga investigation man diri sa kapulisan and we'll see man kung matumod na diri gid kag mahatagan man sang kasanagan man ang person of interest na nagluntad man nga shooting incident sa may Banwasang Lucena. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kida Bombo Pauline Piliora, no? Sa background sang biktima masami ini siya nga ginakaulamid or nagakaulamid, ginatudlo nga kabahin sa mga nagapangawat sa puluyan. No? Sa kaiping sini nga barangay sa Banwasang New Lucena saton sini nga mga kabumbo. Ugaling kay hindi ko na mapriso kay ti minor de edad. Ginabalik lang sa mga ginikanan. Nagapati ang utod sini nga posible nga isa sa mga nakawatan guro sa iya sining utod
no? Amo iya ang may kaymuan sa sining nasambitan nga pagpangluthang sa aton sining nga mga kabumbo. Ugaling, isa ini karon iya sa pagpangangkat man sa New Lucena, PNP. Ang lugar may piso wifi pero sa paglantaw ta, daway gito closed circuit television, why to CCTV, ti hindi na kami magbaton sang rason nga why kami sang lead, hindi kami makasulbar sining kaso, nabudlayan kami mag-imbestigar kay wala sang CCTV. Sang tsimpo sang mga nag-retire na kag ang iban nga ni, why na diri nga mga kapulisan, nasulbar Manila to mga krimen sa to anayaw. Why man ganito yung cellphone di kamera? Ang tanan nga resources ng gobyerno ara sa aton sini kapulisan, hindi kita magbaton sang rason nga nabudlayan sila magtumod sa mga suspitsado or responsable sa pagpanglutang kay wala sang CCTV, why nagakooperar ang mga pumuluyo, no? Ti nakulbaan siguro amo na nga why sila nagakooperar kay ila man niya nga pasiguraduhon ang ila sini nga kabuhi sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ara karon sa baga sa New Lucena, PNP kung paano sini nila masulbar, paano matumod ang mga responsable or ang responsable sa pagluthang patay sa sining Solterito. Lapaw nakikita sa latin sa aton sini nga pagpangalagan, iban sini nga mga balita kag impormasyon itugyan naton sa iban sini Manusem Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Richie. Ini si Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa, lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kay isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon.
Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampaw gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pa gid ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Alas 2:12 ang aton nga oras. Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Nice to be back to each other's arms again. Let's check ang aton nga Elections Day countdown. Nagahilapit na lang gid ang aton nga pagkadto sa mga polling precincts para nga mag-cast ang aton nga boto. 21 days to go before Election Day. Hello again sa inyo tanan. Ginapasalamatan ko gid kanday Bombo Pauline and Bombo Hana sa ilang pag-take care sa inyo diri sa kahapon lamang program. Thank you very much gid sa inyo nga duha. And sa inyo man tanan mga kabombo, good afternoon gid. Nagapanumbalik kita sa pagpangalagad sa inyo on a beautiful Monday. It's April 21, 2025. Sa sining nga hapon, padayunon ta ang pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan kay ginapasalamatan ta ang aton nga mga letter senders sa mga suki naton dira. Thank you very much. And good afternoon gid sa inyo. Sa iban nga may mga araman nga luyag nga ipalabot, i-share diri sa kahapon lamang program. Sige, tapusan nyo na ang inyong mga luyag nga istorya diri sa amon. Paki-email dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton and then ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Again, welcome everyone. Diri sa KLP, kaupo ninyo si Tita Regine, and aring aton yung bahanan para sa inyo from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side.
I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. Baby, please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Yes, ari lang ko di, I'll be right by your side. Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. 19 minutos, makalipas ang tak ng alas 2. Hello again and welcome. Dito sa Monday edition, sang kahapon lamang program. Our first story is from Mia sang Bingawan. Thank you very much, Gid, sa mga pictures ng imong ginapil diri. Mia sang Bingawan, pang Holy Week. Pero ti post Holy Week na.
ang natupan sa ato na nga pagbasa. Anyway, sa wala pa ako nagsugod sa akong nga istorya kuris-kuris, tuguti ako anay Inday Regine nga makapanamyaw. Belated happy 96th birthday kay Lola Amparing nga nagsalebrar sa iya kaadlawan sa tung April 11, 2025 sa edad nga 96. Si Lola Amparing nakasulat sa KLP sang 265 ka istorya, 40 pa ang iya istorya ang wala mabasa. Inday Regine. Grabe na keep track mo gid ya. May 200 na siya kabinalaybay kag nabasa na ini. Salamat gid Lola Amparing sa imong handa. Guess what, Inday Regine? KMU, Kadyos manok kag ubad. Wow, sarap. Valenciana, lumpia, ube cake, fried chicken, inasal nga pantat, etc. Nabusog gid kami ni ex-princess kag Joy, classmates ni Lola Amparing. May giveaways pa kami from Lola Amparing. Mamatay sa inggit. Si Miss Deo, Miss G, my friend Jesusa, kay ti absent sila. So sa liwat, happy birthday Lola Amparing. Mapagsik pa si Lola. Wala baston, wala anchohos, wala maintenance. Ang gasto lang ni Lola Amparing, papel, ballpen, kag electricity. Amo ina iya vitamin. Ang pagsulat sa KLP. Kung wala KLP, patay ang radyo, turog tana si Lola Amparing. Ginatamya ko man si Lolo Dencio sa nga ika-77 nga kaadlawan, April 18. Uy, belated happy birthday. Abaw Biyernes Santo, ti wala gid kami makatigayon, Inday, nga magbisita sa kay Lolo Dencio. Ti surprise na lang ang Lolo Dencio. Happy birthday, more stories to write sa KLP and more fun. And of course, dala pagid Kuya Gali. Ginapangimbulahan naton our very own Tita Regine, one of the speakers sa Siete Palabras, natapos na. Inday, para sa amon, wala pa natapos, nag-aumpisa pa lang pabutyag, pautwal sa mga KLP writers ng ilang problema. Para sa amon, panugod pa lang, paagi sa programa, madamo ang nakamuklat, madamo ang napalipay, kag madamo man ang napaluha, luha sang kalipay. Labaw sa tanan, natuytuyan kami, pakadto sa tadlo nga alagyan. So more power and God bless. Panamyaw, gikan kay Mia, sang Bingawan, Iloilo. Intro pa lang na iya, ha? Here's the main event. Sa iyang istorya sa episode, magpamalandong kita. Dear Inday Regine. Sanglit Semana Santa, mamalandong anay kita. Post na ni Semana Santa. Sang una nga gamay pa kami, kun Huwebes kag Biyernes Santo, wala kami ginapaobra, ara lang kami sa balay. Kung gusto naman masimba, ti malakat kami sang 4 o kun 7 ka kilometros para kasimba. Wala man kami ginapakaon karne, kay puasa. Hindi ka magsagad gahod o kun kadlaw sa pagpati nga patay ang Diyos. Sang high school na kami, naisipan namon nga kung Biyernes Santo, makadto sa bukid, mga 4 or 5 man ka kilometros ang lalakton, hasta makaabot ka sa bukid sang Nalimbo, sa boundary ina sang Pasi, Dumalag kag Dumaraw. Halin pa kami sa Banwa Kabingawan, nagahinagaray, kuno mangalap, mangita lumay, mangita kamangyan, kag kun ano-ano nga kahoy-kahoy sa bukid. Gabalon lang kami, kanon, nga asin kag kamatis ang sudan. Sadya, no? Sanglit bago lang ako kakadto sa amo sina nga bukid, daw sobra gid akon kalipay, daw mapawaw ikaw. Para sa akon, daw sa iban ako nga kalibutan nakakadto. May sapa, may tuburan, may spring water, may busay, may linaw. Sa isip ko, sa diin galing ng tubig. Ginasunod namon ang ilig sang tubig, kundiin gahalin, kinapoy kami. Kinapoy kami kasunod, wala sing katapusan. Pungko kami sa bato, kag maghangaw-hangaw, abaw, mabugnaw ang huyop sang hangin. Sa sanga sang kahoy, may mga nagabulak nga orchids, may pispis na galinupad. Para sa akon, himaya. Sa palibot, wala sang hilamon, ferns tanan kag mga bato. Ang sapa kanami sang tubig,
Sa Pangpang, may nagatulubo nga mga bungang kahoy. Iban hindi ko kilala. Iban sarang makaon. Tawag nila banawak. Sa berries nga family. Ay, galit. May bayabas man sa Pangpang nga kadamo sang bunga. May nakita man ako nga iba. Sadya sa kaay kabayabas. Kag maghampang sa tubig kay ang sanga gawayway sa tubig. Masaka ka sa bayabas kag magtigpasaw sa sapa. Bago gina-imagine ko lang kanami, no? Mga 15 kami sina nga kadto sa bukid, upod man pakaisa ko nga gabakasyon sa amon. Dira ko na-realized in the Regine nga initanan gintugas ng Diyos kay hindi ko man masabat kundiin gahalin ang tubig nga ang pag-landscape sang bukid perfect. Nga ining mga orchids, mga kahoy, wala man sang may nag-atipan, wala man sang may nagtanong, nga katahom. Ining mga bungang kahoy, kadamo sang bunga, kaglain-lain ang flavors. Amo ina, kung makita ko ang mga kahoy nga madamo sang bunga, nagapasalamat gid ako. Gracias. Ang sapa naman, dagaya, may banag, awis, ayangkas, kagang, gurami, bagtis, iban ga panikop sang haluan. Makahambal ako nga initanan gintugas ng Diyos para i-enjoy sang tao. Kag ipaambit sa tanan nga nagakinahanglan. Hindi magdinalok. Kag kung ano ang gintugas ng Diyos, kinahanglan, tatapo naton. Kag hindi pag-abusuhan. Amoy na in the Regine nga makita ko ang matahom kag bugana nga lugar sa isip ko nga ang mga tao nagailinaway. Hindi pa sila kontento sa gintugas ng Diyos. Katahom sang palibot nga hindi sila mag-enjoy. Tanan, ara lang sa palibot. Nga magamit pa sila sang dinamita kag mga troll sa pagpangisda. Nga aminahon pa ang bukid para makuha ang bulawan, granite, or copper, basalt, etc. Nga pang tapson pa ining mga kahoy para sa road widening. Subong in the Regine, na-eksperyensyahan na naton ang sobrang init, global warming, climate change, landslide, baha, kung ano pa nga trahedya. Kung madumduman ko ang mga ginatos ka mga mahogany sa kilid sang highway sa Putotan, Iloilo, nga ginpang patay sang DPWH, ay wild ako. Ang edad sa mahoganies, mga more than 20 years. Na kung magbiyahe ka, pag-abot mo sa Putotan, kanami sa pamatsyag mo, kabugnaw. Sang ginutod sa DPWH, mahibi ako. Kung ako lang taga Putotan, kag himata ni Anay Mayor Kido Parcon, ambot lang. Himuon ko gid ang tanan para punggan ang DPWH. Balaan ko, si Mayor Parcon sina nagpatanom, gintatap, kagingastuhan, anay nga nagdako, kag napuslan, ipautod lang sa DPWH. Wala ni sila kapamensana sa iban nga pamaagi. Siguro, sa sininga Semana Santa, magpamalandong man kita. Nga na na-eksperyensyahan naton ang sobrang nga init kag sa iban nga pungsod, sobrang nga lamig. Isa ng sini ang mensahe sang Diyos. Untaton na ang pagpang-abuso kag tatapon ang mga gintugas sang Diyos para sa iya mga pinalangga. Siguro kung makahambal lang ang kalibutan o kung si Mother Earth, kamot ko, dudunggan, mata, tiil, buhok, ilong, panit, ginhatag ko na sa inyo. Hasta bato-bato, heart, atay, kasudlan ko, kuhaon pa ninyo. Sa gihapon, Mia, sang Binggawan. And for the photo captions, isa ka photo malipayon si Lola Amparing sa pagbasa sa sinulatan sa inyo yours truly nga gin-publish sa local newspaper na hanungod sa iya contribution sa KLP. Sa edad nga 95, nakasulat siya sang 187 stories kag 177 ka binalaybay. Aha, that's the picture nga nagakapot siya so ang naka-frame nga newspaper. Kagang isa ka picture, happy birthday.
Lola Amparing, may cake siya. Well, sa liwat, si Mia, sang Bingawan. Mia kaswak gid sang imong observation. Gani man, no? Ginhatag na sa aton ang sang Mother Nature, ang tanan nga mga katahom, mga kabuhi halin sa dagat, sa duta, sa kahanginan, pero nga hindi pa kita no makontento kag anong gadgad ang aton. Nga ang pamatsyon, nga ang magamit sa mga dinamita. Yes, you are right with your observation. But we can always do something about it, no? And we can always start now from ourselves. That is, be a part sa pagpabangon sang aton nga dunang manggad nga ginabusuhan tagid, ginpatarasakan tagid. And let's start it with ourselves in the many little ways that we can makahimo gid kita, makakontribute gid kita sa ikaayo kag pagbalik sang aton nga mga dunang manggad, sang aton nga Mother Earth, so that hindi na siya magreklamo. No? Ginahatag ko na tanan-tanan para sa inyo. Pati ano to ang bal mo? Bato-bato ko, kasudlan ko. Kuhaon pa ninyo. But the message is very clear and we got it. Let's do something para sa aton nga common home nga ginatawag. We have to take care kay diri kita nagadwell, ari kita diri kay kita man ang mahalitan sa mga pagpang-aboso nga aton nga ginapanghimo. Thank you so much gid sa imo Mia sang Bingawan pang Holy Week, no? Pero ti post Holy Week niya kagnabasa naton. Salamat gid. It is now 2:31 in the afternoon. Magapanumbarik ang KLP pagkatapos na sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Kadiri sa kahapon lamang program, 2:34 sang hapon ang aton nga oras. Here with Tita Regine. Ang next story natin is from senior citizen. This is not the same senior citizen nga sugi natin diri, no? Kaya si senior citizen nga oftenly naga-right diri sa KLP is from the 3rd District. And male siya, lalaki. This one senior citizen is babae and she is from Guimaras. So basahon ta.
Ang iya mga luyag nga ipalapot diri sa KLP. Dear Tita Regine. Maayong hapon lang sa imo, subong man sa tanan nga nagapalamati sa sining bantog nga programa ang kahapon lamang program. Pasensya lang sa akon nga sulat kay medyo nagakurog ang akon kamot. Tita, gusto ko lang i-share ang isa ka halandumon nga hitabo sadto sa amon barangay sa Taal, dira sa may atubang sang UP kag sa kilid sang hospital. Masubo nga masadya ang barangay namon. Kaya hindi ko gid malipatan. Amo nga sang panahon sadto, grade 1 ako. Tita, sa mga panahon nga adto, ang amon nga gamit sa eskwelahan, libre tanan. Papel, crayons, lapis, kag kung ano-ano pa. Ang ginabayaran lang, amo ang Boy Scout kag ang Girl Scout nga fee. Pati ang high school, libre ang tuition. Tita, wala gid sang problema ang ginikanan. Hindi katulad subong nga madamo sang problema ang mga ginikanan kay madamo lang ang mga balaklon. Ang isa ka hindi ko gid malipatan sa amon barangay. Kun para sa akon, isa ka masadya nga barangay sang panahon nga sadto. Ugali ang amon nga barangay kapitan amo pa si Cho Miguel Suplico. Ang hindi ko malipatan amo ang aton anay mayor, si Anay Mayor Roding Ganzon. Kay kun hindi siya magbisita, ay kay kung ini siya magbisita ay abaw tita. Kasadya gid. Ang tanan nga mga tinapay, ice cream or sorbetes uboson gid namon kay si mayor ang mabayad. O di ba? Ang tanan maswerte sa nga siya anay ang mayor. Tita, madamo ako sa nabatian nga istorya sa akon amay nga napatay. Tita, senior citizen na ako, kagayhan sa hindi madugay kung ano ang pagbuot sa mahal nga Diyos. Nga tani, hatagan pa ako sa madawig nga kabuhi para makasulat pagid ako sa imo. Kahit ikon hapon, amo lamang ini ang akon ginahulat, ang ining bantog nga programa. Una ha, hindi ako butante sa Iloilo City, kag madugay na nga wala na ako sa Barangay Taal. So kabay nga mabasa mo man ini, pasensya na, kaya sa na lang diri ang inusulat ko, sa liwataw gala ako sa kay senior citizen sang Guimaras. Well, thank you very much, Gid, sa imo, senior citizen, for sharing with us your own perspective about things. Ay, kanami lang, no? Kung mapanumbalik lang kung tani ang amusad to ng mga tiniun. Nga ang tanan halos libre, especially ang education. So let's hope, ha, nga ti ang mga pungko, nga next ng mga leaders, tagaan Manila, sa priority ang ining luyagid sa mga ginikanan nga matabo. Ina bala nga mabuhin-buhinan ang mga galason sa eskwelahan, quality education, but at the same time, gamay lang ang mga balayran. So let's pray for that. Thank you so much, Gid. Those were the days. Salamat, Gid, sa imo, senior citizen, sang Guimaras. 39 minutes after 2 o'clock, we still have another story sa atong pagpanumbalik sa magabalik kita. Pagkatapos ng pinaka may importante ng mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo
ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. There is a KLP and guess what? Kung kay sino nagalin ini nga ato nga next story, syempre. From the birthday girl nga nag-celebrate sa ika-96 sang April 11. Siyempre, we're talking about Lola Amparing. Magandang hapon sa inyo lahat. Tani, sa tanan yung mga nagapamati dira ka mga letter senders. You're having a great afternoon. Kag sa imo man, Tita Regine, kag sa whole family. Mahal kong Tita Regine. Medyo malabo ang paningin ko. Ang mga tudlo ko, nagakurog-kurog, pero luyag ko i-share sa imo ang mga nagliligad sa itong mga panahon. Nga ang isagid nga ma-recall ko ang akon nga pag-celebrate sa akon anay nga birthday sa naging barangay Kagawad ako pa sa amon nga zone. Tub-tub sa panahon nga ini, do hindi gihapon ma-erase sa akon nga kaisipan ang pinakamasadya nga pag-celebrate ko sadto sa akon nga birthday. Balal mo tita, tanan bala nga mga municipal members, mga friends ko na, mga teachers pagid. Nag-attend sila sa akon nga birthday. Kag nasadyahan gid ako sa ilang nga pag-greet sa akon. Kung palangga mo sila, no? Siyempre, palangga ka Manila. Gani, rain or shine. May ara man, o kung wala, gina-celebrate ko gid ang akong nga birthday. Every year. Taon-taon. Tita, ginhambal ko na sa iya, no? Sa ko ti, ginatuman ko ang akong pangako sa mahal nga Diyos. Nga, bisan ano-ano pa ang mga hinutikanay o chismisan, ay ginabalay wala ko lang na. Kay wala ko na lang na ginapamatian, kay wala ko na lang na ginasapak. Ini tita ang naghatag sa akon sadto sang maayo gid nga health kag nagpalawig sang akon nga kabuhi diri sa kalibutan. Tita namba ko naman sa inyo nga ti 4 ka beses ako nga nag-agaw buhay sadto kag tubtub sa subong. Sa Biyernes, April 11, 2025, of course, tapos na. Magiging 96 years old na ako. So, nag-96 na gid siya. Pero hindi pa kuya, wala pa ako yung nag-ulyanin, kag nagka-Alzheimer's. So, tita, ang akon lang yan, no? Ang penmanship ko bala, tido lain na gid, lain na sang una, kag lain man sa subong. Sa una, bimo, permi ako yung ginapili nga maging chairman sa checking sa mga forms, sa promotion, sa mga graduating classes sa aming school. Sa dong tiyempo nga nag-teach pa ako. Tita, napisanan ako nga magsulat subong para mapadala ko sa imo. Abi mo, tita, to kamudlay gyang i-erase sa akon nga mind o kon kaisipan o sa akon man nga feelings
ang nagliligad nga mga ganap sa akong nga birthday. Sadto bakasyon gani madamo nga mga friends ko na nga mahilig sa mahjong. Siguro kung hindi lang ako malipat, mga 15 to 20 sets ang mahjong sadto. Bo grabe. Up and down sa balay, mga 5 sets, sagwa mga 10 sets. Kag siguro sa grahe kag balkon sang balay sang hinablos ko sa atubangan namon mga 4 or 5 sets man. Gani tita, permi ko gid nga ma-recall ang nagliligad nga celebration sang ako nga birthday santo. Siguro ang ini nga mga pag-celebrate mga 5 or 6 years ago na, sang naka-retire na ako. Tita, ang na-recall ko pa na nga may natabo nga do ka kakaladlawan gid dyan, no? Sang matulugan ang mga tao bala nga nagkatay sang baboy. Ti ako nagsimba sang early morning kag pagpauli ko ang katunga nga lawas sang baboy sa duta na. Kag ang duha ka tiil o kahig sang baboy wala na. Kasi nagdalagan to. Nagdali-dali ako ilis. Halin ako sa simbahan. Kag ginpangita ko ang tiil sang baboy. Tita, ang isa nakita ko sa fence sang balay sang amon nga supervisor. Ti atubang malang sang amon nga balay. Kag ang isa naman sa kilid sang amon nga balay. Te, nagdalagan gid no kay tiil mo. Tita, ang mga nagdalalaog bala sa mahjong sadto, naghatag sa akon sang barato or balato bilang birthday gift nila sa akon. Ang mga bisita nga wala nagamadjong, nagpauli tapos kaon. Pero ang iban nga mga sets sang mahjong, ang mga nagapulungko, nagpalauli sang tungang gabi na. Gani tita, ang kananay, tub-tub pa niya pon, sadto. Gani dita Regine, tub-tub sa panahon subong, hindi pagidya ma-erase sa akon nga kaisipan. Kay kasadyagid, no? Sang dating nakaraan na birthday parties ko. Ang hindi ko makakalimutan ngayon na nang may sariling tahanan ako, kanami man, ang mga bisita ko sa do, mga co-teachers ko, kag iban mga municipal officials, di sa subong tita, mga pila ka mga nagliligad nga mga birthday celebrations ko, ang kalabanan nga mga bisita ko, madamo nga mga professionals. May mga doctors, district supervisor, managers ng rural bank, kag mga teachers. Nga sila tanan ha, mga naging pupils ko pa sa dong grade 6 pa lang sila. Mahal na mahal nila ako, kaya hindi nila nakakalimutan ang petsa ng aking kaarawan. Nasadyahan gid ako sang nag-alabutan sila. Di ginakabid ko gid, no? Nga mga kamag-anak ko ang tanan kag nagaalagad sa akon sa tanan nga mga inadlaw nga nagahatag sa akon sang akon man, no? Nga makawilihan pati ang Bombo Radio tita. So ang mga ka-teachers ko na sadto nga mahilig sa mahjong, why na nag-attend? Bala mo tita, ti wala na ako sa kaugalingon nga balay. Kaya sadto sa may balay pa ako daw, ray na ako. Kag kung ano ang luyag ko, matuman. Tita, balan mo, ang ginaistaran ko sa subong, ayaw na ayaw nila ang mahjong. Kaya wala tayong magagawa, kundi magsunod na lang sa kung ano ang luyag nila. Ay, di. Dapat lang, no? So anyway, salamat man kay tinagabinuligay sila sa pag-prepare sang tanan nga mga lulutuon, kag mga kinahanglanon, sa akon nga celebration, sa akon nga birthday, sa Biyernes, April 11, 2025. Of course, sa liwat, tapos na. So, Tita Regine, nag-aamat-amat naman na labo ang akon nga panulok, kag medyo nagkakurog-kurog naman ang mga tudlo ko. So, lastly, here's my sincere love, kisses, and prayers to you dear, and family. Regards and love also to all listeners and co-letter senders ko. May God bless us all.
Lola Amparing. With matching, of course, poem, Ang Aking Kaarawan. Taon-taon, dinadaos ko ang aking kaarawan. Ulan-init, meron o wala, tuloy-tuloy pa rin. 4 na beses na nag-agaw buhay ako, tinutupad ko ang pangako ko sa mahal na puong may kapal. Kahit ubod ka ng yaman, pangako di mo tinutupad, di ka makakamit ng kaunlaran. Ang awa at grasya di makamtan. Kung may bulong-bulungan at chismisan, di ko pinapansin. Sapagkat parang naiinggit lang. So magtiwala lang sa mahal na Diyos. Lalong mamahalin ka pa kung may pagmamahal at pagtitiwala ka. Ang mahal na puong may kapal, palagi sa tabi mo. Kung mananalig at may gawang kabutihan, bibigyan ka ng mabuting kalusugan, makakamit ang kaligayahan, habang buhay sa mundong ito. May mga taong madaldal, kulang sa gawa. Mas mabuti pang tumahimik, pero may kabaitan. Aanhin mong kayamanan at karunungan kung palaging malungkot at may sakit ka. Kaya mas mabuti ang magtupad sa pangako sa puong may kapal. Ang katuparan, huwag kalimutan. Ako tumatagal sa mundong ito, hindi nag-ulyanin at nag-Alzheimer's dahil sa pagtupad ko sa pangako ko na taon-taon ipagdiriwang ko ang aking kaarawan. So salamat sa puong may kapal. Sana bigyan pa ako ng mabuting kalusugan, magiging masaya na masaya palagi, palawigin ng mahal na Diyos ang aking buhay sa mundong ito. Kaawaan tayong lahat ng ating mahal na Diyos. Again, Lola Amparing. Lola Amparing, I'm sure super happy ka gid sa imong pag-celebrate sa imong 96th birthday, and I'm sure the people that you expect, the people who love you, were there. Kag amo gid naghatag sa tuman nga kalipay para sa imo 96th birthday. Di ba? Wala naman jong kay hindi pwede. Hindi luyag. Sa mga hinablos mo. Kag subong gid man, no? Lola Amparing dugi na pangdakop na ang mga majong-majong sa mga kabalayan. So, dehens na pwede. Anyway, enjoy na lang, no? Sa mga handa, sa mga pagkaon mo, ba? Namit gali mga handa mo to. Namit ang ginhambal to ni Mia, ang may ubad nga manok. May lumpia. Wow. But anyway, I'm sure nga sa imo nga excitement, wala mo gid nakalipatan ang pagpasalamat sa aton nga mahal nga Diyos. Kay naging panata mo na gali, no? Nangin pangako mo na sa iya. After nga 4 times ikaw nga nag-agaw buhay. So since then, nagpangako ka sa abunansya man o kung sa kawalaan, bisan pa paano, mag-celebrate ka gid sa imo nga birthday. Yes, birthdays are blessings. To sa ano bala, another year has been added to your life. And so we just pray, no, nga more years or more life would also be given, or more years into that life, and more life into those years. That's it. Belated happy birthday once again, Lola Amparing. Magapanambali kita. Salamat gid Lola sa imong share diri sa amon. Alas 2:53 ang aton nga oras. Magabalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ang handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. 54 ang ato nga oras pwede pa ma-squeeze in. Ining sulat ni Lolo Abraham, Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanan nga katapos sa Bombo Radyo, kag sa imo man Inday Regine. Sa 1983, nag-start ang hampang sa chess pustahanay sa Padre Gomez Street sa Quiapo, Manila. Di subong pinagbawal na. Nakita ko ang isa ka babae nag-aobra sa restaurant na love at first sight ako sa iya. Cebuana ko no siya, dumihawig siya kay Lala Montelibano. Wow! Ang iya hitsura, ang iya buhok, tagaliog, maputi. Ginsulatan ko siya kay tilapit lang ang post office sa Manila. Mga 3 times padala ako sulat kay alias Lala Monty. Love to look lang sa iya. Nahuya ako magpalapit sa iya. Isa kagabi, mapauli na sila. Duwa sila, upod niya amiga ng babae, upod niya sa restaurant. Inday, ginsunod ko sila. Nagtabok sila, medyo traffic pa. Nagalakat ang balko, ginahigugma ko ikaw. Sige, ilalakat. Ara na sila sa higadalan. Tapos, nagambalang iya upod. Upod ka di. Uy, ilungga gali ang iya upod. Inday, tani, no? Siya na ang pinagtuunan ko ng pansin. Wala ako magtabok sa dalan. Palapit sa ila. Nahuya ako. Isa kaaga, Sunday, nagkadto ako sa Quiapo. May tawo, bali sa balay makadto. Si Lola sa malapit na shop, window shopping. Bali nagsunod ako sa iya. Nagsunod siya, nagsunod man ako, ara ako sa likod niya, nakita niya ko, tapos nagambal siya. Hindi ko maintindihan, hindi makaon sa ido ang ginahambal niya. 5 minutes, nagwa siya inday, maayo kay tiway siya nag-iskandalo. Tinagwa man ako, tapos siya balik siya sa restaurant. November, may nakalaro ako. Abi ko seaman, nagpanaog sa barko. 700 pesos, daog ko. So nagsaylo kami sa malapit ng corner para medyo tago, kati matugnaw. May 2 katawo nagtubong. Ang isa kilala ko, permi sa Balay Chess Club. Inday, friend niya ang taga Bicol, nga abyan ko man. Sa balay, may ido ang utod ko, mga 3 months. May ginakaon siyang tulaan, ginkuha ako, ginkagat ako sa kamot, sa right side. Nagdugo, ginkaptan ko siya, kaginaboy sa kisame. Nagtupa siya sa baol nga tapi, daw piang siya. Ginhilot ko. After 10 years, napatay ang ido. Wala na ako magpa-injection sa anti-rabies in the regime. Nagasalig ako kay ti, nabulong naman ako sa do, may ara na ako injection sa anti-rabies. So, tapos ko bantay sa hinablos ko, tapos ko panyaga, kadto ako sa Avenida, makadto ako sa gamay nga barbershop. May isa ka table, may nagahampang chess, in the regime, may tao sa likod ko nagtubang. Hati ko no kami, 50 pesos ang pusta. Pagbalikid ko ay si Masto gali. So nag-stop ako work sa PLDT, ginsumbag niya ako sa ilong, pati idalom ka mata ko sa right, may pilas ako. Una ako sumbag sa iya, tinagbalo siya, ay kusog gali siya. So one day, gi-practice kami nga 4 sang hampang chess. Nabatian ko ang ka-officer, no? Hambal niya, sayang si Abraham, kundi siya madala sa recruit. 32 years old na ako, wala mga clearance, diploma sa high school, birth certificate, etc. So wala na ako mag-upod sa ila. Last day ko nga pag-upod sa ila. Pauli ako, naghapit ako sa hospital. Na-admit sa hospital ang bayaw ko, kaya tinag-inom whiskey. Tiinday, tub-tub na lang diri. Madamo yung salamat sa pagbasa mo sa akong nga sulat. God bless you always, sa imong mga pamilya.
Lolo Abraham, 78 years old. Daming mga lolos and lolas, no? Mga suki sa KLP. Salamat, Gid, Lolo Abraham. God bless you also and enjoy life. Sa inyo man dira mga kabombo, sa mga luyag ninyong i-share diri sa amon, maghatag man sa mga inspirasyon, kag kalingawan, feel free to write your stories, share with your stories with us. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon pwede nga magsulat sa inyong mga istorya and then ipadala sa kahapon namang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas. Madaming salamat sa inyo. Up next, mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Si Toyang Ermitanya magasunod na. After that, ang Provincial Jail and of course, ang Dear Diary. Balikay kita buwas sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.